Tamo kita si makoturan nga naglagaw-lagaw, naglakwat sa, nag-outing. Siniya nga weekend, bagaman iba natin, pila natin makoturan, tara pa nagapadulong sa pila ka mga destinasyon, sa pila iya ka mga lugar, diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. So Santa Ana, amo da nga nag-relax-relax sa iba natin makoturan, tara pa nagabanat, buto pa sa Mateon, mga review niral naton, ay ibang tinagakuan niyo, preparar na manyaga, iba nang yagaw pahimos pala nyagahon. May iba niya tapos na panyaga ba sa mga auto nato sa mga kabukiran. Dira mo na oras na nagapulong ni pahunay-hunay niya kaya nakatapos na diya sing paniud to. Welcome na diri pang Sabadong Lisyon siya platuntunan Bombo Hanay sa auto ko po nyo tagsa diri ka Sabado. Iniya si Bombo Dennis Rubica. Sa ano mga balita, ang inyo bantayan, balita ang ato naman gaan pagdamon siya ugtos pagpalagad sa iyo palatuntunan. Kadto kita na sa aton si mga nagapauna nga mga balita lokal. No? Sa aton si mga nagapauna nga mga balita lokal, isa kadlaw o duwa kadlaw na lang nga nabilin no? Para iya sa last day sa nga filing sa nga substitution kag withdrawal makaminan no? Sa aton lang mga koturan nga magapapili sa pagka nanoy ito ang posisyon national kag local man sa babot nga May 9, 2022 election mga kabanan. Lilion dagkaroon ang ato naman niya talatapan sa Commission on Election diri iya sa may syudad sa Bacolod. May nag-withdraw sa ila sining kandidatura, may nag-substitute sa ila sining kandidatura mga kabanan, no? So ibalon ta na karon sa live report sa Patrol ni Bomboando Burgos samtang dito iya sa may syudad sang Escalante, may duwa ka mga kandidato sa pagka city councilor ang nag-withdraw sa ila siniyang kandidatura. Dugang paginato niya ng mga balita lokal, apat ka mga BGMV facilities, standard BGMV facilities, ang ginpatindog sinilang niyang tuwig, diri iya sa apat man ka mga LGU sa probinsya sang Negros Occidental. May update man tayo na, sining pagransak lasing kwento, Rural Bank of Ilog sa may syudad ya sa Conbanwa sa Hinubaan, nga antila daw ay pagid sinihay ni Hoy, kung sino ni ang mga suspect, anong pinaka-latest sina diri mga kabanan, dakong posibilidad nga yan isa ka inside job. Kaya gibalon taman karon kuha man kita karon sa opinion sa isa man kakilala ka personalidad diri sa Bacolod, of course ang atong leader bla sa kwan sa pangabudlay si Mr. Rene Sancho kati isa man siya sa kilala sa itong political science student sa isa man ka universidad diri sa Bacolod. Ibalaon ta ko na naman ipananawan kay assessment siya sining ginahimo karon sa pila naton niya ka mga kandidato pati komunidad sa national level ining pagpulong panago ining tawag nga substitute kasi lingkod daw ginahimo kita di nga tarso nga mga bumuluto. Sa aton sini mga nagapauna mga balita sa palibot ya sang Pongsod. Kahapon nagretiro na si pwesto si Police Chief General Guillermo Eleazar. After siya natin magilawa, magapapili man sa iya sa pagkasenador sa idalom sang grupo kon linya na presidential aspirant Panpilo Lacson. Kagang face-to-face nga classes ginakonsiderar karon nga ipatuman dito iya sa Metro Manila. Mas lingko mag-amo na yung sistema, lingko base ko next year magka face-to-face sige man ta klase iya sa Bugos sa Pungsod Pilipinas. Kag sa balita gikan sa luwas, linibo-libo karon ka mga migrants gikan niya sa Belarus ang na-stranded dito sa dulunan sang Poland bangod sa hugot karon nga pagbantay sang mga Poland border police. Sama na mga balita nga aton himay-himay ang balita nga aton kabatamod sining ugto pagmanagan siya patuntunan Bombo Hanay sa udto mga kaibigan. So atin sa aton katuan ang live report sang patrola Bomboando Burgos karon dito iya sa may aton sining Bacolod City Comelec Office mga kaibigan. Ibalon itong senaryo to kung daw terribleng pagdagsa sa nagparehistro sa siniyang withdraw kag substitution
may nagdagsa man, may nagpadulong man. Pwede kita na iyo sa atong pagdagsa sa pagpanagtag sa atong sining mapapremyo, sa atong sining nga 1 to panalo par 20 promo dre may ulan init na ano mga sitwasyon nga gadagsa ang atong premyo ginahatag para sa atong sining mapalaron nga mga entries senders. Adlaw-adlaw may ada kita nagadaog tatlo ka mga entries senders naton tagsa ka mga winner naton nagabaton sang padya balo 1,150 pesos no. Dre ni ang 500 pesos cash kag 650 pesos nga worth iya sang grocery mo ni baltang araw-araw balde-balding pa premyo na may kasiyahan pa, may regalo ka na, may grocery ka na, may cash ka pang mabaton mga kaibanan. Way niya bugto ang atong pagpanagtag sa atong sining pa-premyo kasadyahan atong pagpanagtag sang regalo. Temprano pa, nga pamaskwa, bulan pa lang sa Nobyembre, nagapamaskwa na kita adlaw-adlaw mga kaibanan. Lunes to Biyernes, atong pagpanagtag sang mga pa-premyo mga kaibanan. No? Sinatonte 15 ka bilog, atong yung tagaan pa dyan, tag-sa kadlaw, sa sulod lang sang 5 kadlaw. Okay, sa Lunes mga kaibanan, mamasugod magkita para sa aton nga kwan, para sa aton dugang pagid nga mga winners sa aton sini daily winners sa aton si 1 to panalo part 20 promo. Magluwas sa aton sini daily prices ang aton ni promo nationwide mga binana hindi ni Bacolod, hindi ni Negros bilog nga Pilipinas sa mga lugar ng estasyon sa Momo Radio kag Star FM. Sa magluwas sa aton daily winners ara pagid kita nga grand draw. Ang grand draw ito daw mo ginalagasing ka naman. Ang gusto magangkon sang dalagko naton nga mga cash prizes para kami ato si grand prize nga 1 million pesos. Yung grand draw timing ged, dungan ged, sa adlaw sang Paskwa, Disyembre 25. Sabado ng adlaw. O din nato may buluan kung sino naman ang mangin masunod nga milyonaryo. Sino naman ang madugang sa listahan sa Bombo Millionaires Club. Sino yan ang 64 nga milyonaryo? Diya sa Bombo Radio Philippines. Kasi natin, hindi natin mabalaan. Di kita magakuha na kung sino ang mangin masunod nga milyonaryo. 1 million pesos cash. Grand prize nga batunon kung siya ang mapilian. Magluwas sa atin 1 million pesos nga grand prize sa atong grand draw, ari pa diri naplastar ang apat katig 50,000 pesos. No? Tagsa Crayon, may isang madaog sang isa ka 50,000. Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Magluwas na, nga may ara pagid, tibri nga sa grand draw yan, naton nga baha pagid pa premyo mo, may atla pagid kita tatlo ka mga area winners, no? Guaranteed price per area. No? But siningon, there's Bacolod, there's Negros, may tatlo sure ball nga magadaog. No? Ang third prize winner, magabaton sang padya, 5,000 pesos cash. Second prize winner naton, 10,000 pesos cash. Ang first prize winner naton, 15,000 pesos cash ang pagabatunon mga kabanan. Tabak mo, halin sa adlaw-adlaw nga panagtag sa regalo, adlaw-adlaw nga winners naton. Tob-tob sa aton sini grand draw. Gaulan ang premyo. Gaulan niya ang kwarta mo. Mga kaibanadyo sa 1 to panalo part 20 promote para makasalo ka mo, para makaangkon ka mo sini aton cash prizes adlaw-adlaw tob-tob sa aton sini grand draw. Of course, maghulog. Magpadala sang inyo sini nga mga entries gamit ang mga masunod nga proof of purchase. Damo kita sang proof of purchase yung pwede nyo magamit sa pagpadala sa inyong mga entry. Ari ang isa, no? Kalakip sa mga proof of purchase naton ang Alfonso Brande. Gets ang lasang hanap mo. No? So, ini siya, sa mga weekend, damo outing. Ting Pilipino, may outing, may okasyon, may birthday, kung ano man da yung okasyon, di na maula madula sa mga Pinoy ang inom, kagkaon. Siyempre, kung may okasyon, may ilim non tari diriya. Bakal ka mo sang Alfonso Brande, ang taklob sina himusa kay mo na himuon nyo nga proof of purchase. So isa lang ka taklob sang Alfonso Brande, anuman nga size, light man siya,
platinum, 0 o solera, pwede sa gapon nga mangin proof of purchase makabilang taklob lang ya no ang unod dia sing Alfonso Brandi bahala ang kuda ko ni hatay nyo kun imno nyo importanteng taklob lang magamit nga proof of purchase man ang coupon sang R Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung makangkon sang coupon sang R Flority Pawn Shop and Jewelry subong nga nagapalapit sa Pasko, basta plano kung magregalo sa mga lahas, relo, kag iban pa sa inyo sila mga pinalangga, kadto kamo sa mga sanga sang R Flority Pawn Shop and Jewelry, no, kay tag sa isa gatos ka pesos nga balor sa lahas kung relo, inyong mabakal kung inyong maprenda, may babaton kamo ya nga coupon. No? So kung dako nga kantidad inyo gingamit sa pagbakal o sa pagprenda sa mga lahas kag relo, damo kamo sang coupon nga babaton, damo kamo sang entry nga mahimo mga kaibigan. Sa mo lang pila sa mga proof of purchase naton nga pwede nyo gamiton sa pagpadala sa inyo sini nga mga entry. So ina ang mga proof of purchase, sulod lang sa white, long size nga sobre, siliyuhan mo yung sobre, sagwa sa sobre butat inyo siniya, kompleto ang ngalan, kompleto ang address, inyo contact number ang proof of purchase, ang week number, then hindi pagkalimtan ang inyo sininga perma. Sinatong tagatong kada entry, kada sobre, dapat may aragin ninyo na sang perma. Sa right side sobre, butat na sini promo title, 1 to Panalo Part 20, promo care of Bombo, Radyo, Bacolod. Din hulog na sa mga drop boxes. Malapit sa inyo tagsa ka mga lugar sa Northern Negros, diri sa Central Negros, sa Southern Negros, or diri mismo sa palibot ya sa siyudad sa Bacolod. Damo kita sa mga drop boxes diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod, or diri mismo sa aton studio. No? Pwede nyo mahulog, mahapit, malabay, inyo sa entry anytime the day, 24 hours bukas kita diri ya. No? Lunes, Tob-Tob, Domingo. Bisan holiday, pwede nyo mahulog mabilin diri sa drop boxes naton ang inyo mga entry. Atong drop boxes diri studio, ari lang niya sa dalom sa atong siningagrahe, so mas mapos para sa inyo nga maghulog sa inyo sininga mga entry. Ngagaw ka mo kay malawig pa. Pito pa ni kasmana, no? Di harap lang kita sa sulod pa kita sa 3 kasmana nga pagpanagtag adlaw-adlaw. Lawig pa na siling ko hasta pa niya sa Disyembre 25 ato pagpanagtag sa mga papremyo ato sini pagpanagtag sang regalo. Pasko, regalo adlaw-adlaw Pasko sa bulan sang Nobyembre. Dila na ya sa 1 to Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM, no? Ginapibalol naton sa mga magabutan nga winner, may ara lang kamo sang 6 ka oras sa pag-claim sang inyo siniya nga padya. Pero kung nagabutan kamo na announce sa kanyo sa gabi, of course, no? Pagkaaga na lang before 8 o'clock, kadto kamo diri sa studio. Pero sa mga nalawagan early in the morning, tunga-tunga sini nga ugto or sa karon sapon, pwede gid kamo dayon makakadto diri sa atong studio sa pag-claim sang inyo sininga padya. Hindi maglapaw sa sulod sang 6 ka oras. Kaya kung hindi mo na mag-claim mo si premyo sa sulod sang 6 ka oras, forfeited na nga grasya para sa imo. Ihatag ta grasya sa masunod naton nga winner. Magagabot kita sang another entry nga among aton nga mangin winner nga among natagaan naton sang nasambit nga premyo nga wala ninyo maklaim. Te gusto ka mo nga grasya nyo, hindi mabaton? Amo ng punto nga dapat magpamatigid ka mo from sign on to sign off ka anytime today, hindi mo balaan sa mga dramas sa mga public affairs program, kita nagalawag sa aton daily winners mga kaibigan. So kailan pamatigid kaya para paglawag sa imo siningalan, may baluan mo, maklaim mo dayon imo sininga pa-premyo. So 6 million pesos nga balorya sang pagpamadya nationwide ang ato naman na preparar para sa inyo sa ato si 1 to Panalo Part 20. Puro malakip na diri aton 1 million pesos nga grand prize sa aton siniya nga grand draw. So maghulog na kamo sa inyo sila mga entry. Kay base ikaw isa sa aton daily winners or base ikaw ang mangin mapalaron sa babutaton niya nga grand draw or base ikaw ang mangin ikas 34
nga milyonaryo mga kaibigan about terrible, no? So para na sa inyo, amo ni tsansa nyo, kay ginawa nyo sa oportunidad, no, nga maangkon ining mga papremyo na itong panagtag adlaw-adlaw, magpadala lang, maghulog lang sa inyo sini nga mga entries. Oras na to na 39 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 11 sa udto. Kauntaon nga report ni Bomboando Burgos Patrol. Kamustahon tan talatapan sang Comelec dire sa may syudad iya sa Bacolod, ha? Daw latoy-latoy ko no, patsangin ko daw kuan ko no. Daw simenteryo ko no, ay kalinong ged oy. Balantayan tani ba sa Lunes bla may gulpiada lang nga magkuan, mag-parister dira. Base mag-withdraw kag pa-substitute. Tigay na sing aga na check na nato ng talatapan sa Commission on Election, provincial office naton tiwaygid so far way pati man nag-file sa bahin sa provincial level naton, either nag-withdraw or nag-substitute, no? Pero sa syudad sa Escalante may duwa na ka mga nag-file sa ila sining kandidatura sa pagka councilor sa nasabit nga syudad ang nag-withdraw mga kaibigan, no? Sa syudad ni Isang Escalante o kung sa local level, no? Dito sa syudad sa Escalante, pero sa provincial level like sa ating board member, congressman, governor, vice governor, so paliwag idya pa, no? May nag-withdraw or may pa-substitute ang mga kaibigan. Sa ko base ko may ara ginman ka nagahulat pa sa highlights, nagahulat pa sa last hour sa maabot yang Lunes, mga kaibigan, may ara yan in provincial level na ton. O kung nakomentar do wala gidya siguro sa mga lokal lang mga banwa ka syudad lang, pero sa provincial level nga mga kandidatura do malabo na yan, no? May mag-withdraw pa katibalaan ta naman no? Sa ato niyang provincial level ati do halos na arrange man ay ibang gani way naman niya kontra mga re-electionist, way naman niya kontra makabinan ang away diare sa lokal no iya sa banwa ka syudad, no? Ang bungguaday sang mga alkalde, vice-alkalde kag of course, no, sa mga city and municipal councilors but gisamang kadangaw ang listahan damo man interesado. Mga kaibigan, so sa pekalinyawa ibalon ta res Bombandro sa Patrol Live from Bacolod City Comelec Office. Bombandro, good morning! Kimin! Dennis, live kita diri no subong sa Comelec Bacolod, which is diri Bombo Dennis area nga ginabantayan man no sa sining nga nagahilapit na lang gid ang palabuton nga adlaw ang namuang November 15 no. Lunes nga adlaw kay because ang mga pagbago no o kung may mga sudden changes kung sa bagabala po Dennis, may mga pagliwat sa mga desisyon sa mga nagligad to nga pag-file sa mga certificate of candidacy. But as of this broadcast time Bombo Dennis, diri sa aton nga ginatindugan subong amo ning sitwasyon subong sa Comelec Bacolod pado no. Subong adlaw sa Bombo Dennis kalinong no. Katawhay diri nga area. Nagalaom kita Bombo Dennis kabasi may mga nagahulat na o may mga nagabantay man na regarding sa mga supporters nga magpalapit man dire kay syempre kabalog kita nga ang ilang mga kandidato todo suporta gid sa nga nasiling nibi nga mga nagalaom kag nagasalig man nga mga supporters sa ilang nga manok no. Bombo Dennis, but this time amo ni sitwasyon sa mo ni nga oras no kalinong gid no kay tungod nga gusto din labong mo din isang area nga ginapahilan sa nga candidacy sa nagligad. Dili pang lang mga bangko kag mga diri mga barriers diri. So ginapang plaster pro do na hipid man labong mo Dennis. Pat subong din naman ko kita diri sa may opisina sa Comelec kung may nag-file sa nga substitution Dennis do wala gid no. Isa do wala gid bala padulong diri. Wala gid ri Bombo Dennis may nagpalapit no. Para mag-file sa nga substitution o con withdrawal. But may pinaka mga LGUs diri sa aton sa probinsya nga may natigayon gid Bombo Dennis mag-withdraw. No, ba dugay padulungan na naton pero subong diri sa Comelec Bacolod amo ning sitwasyon naton subong amo ni kalinong kag do hindi kita to amo ni kasako Bombo Dennis unlike sa mga pag-file sa nga kandidasiya
subong di tama gid kalinong sa nga palibot, no? Kag mismo diri sa bahin sa Bacolod, way pa man mo Dennis may nagaliwat sang desisyon o kung nagabago ang ilang pananawan, no, sa ilang desisyon, no? Kung ang ilang desisyon na magpadalagan sa nagahilapit nga 2022 election sa Bombo Dennis. Tingay sa mga local level, tiya bumbandro, do observation tiya sa malawig Correct. na mga naagyan atong eleksyon, ini mga Yes. substitution niya, daw niya nagakwan, di niya in, no? Yes. Lately lang niya nag-in bumbandro sa national level na ton, bumbandro. Correct, no? So, diri sa aton sa local, do pila naman katuig wala Bombo Dennis nga ano man kita, no? Nagabantay man kita when comes sa politika ang istoryahan. So far diri sa aton sa local nga aspeto ya Bombo Dennis, duway gid ya may patigayon sang mga substitution o kung withdrawal, no? Bumbandro, Yes, Bombo Dennis. unless guro kung ang isa ka kandidato na disable, na invalid siya, physically, mentally invalid na siya, o na-aksidente siya, napatay siya, tiyo muna, na masulod niya ang substitution, katabo man kag case to case na iya, pero silinga daw, mas lingkang mabulos ka to siya, kaya aram na siya, daw mo na bala, duway niya nagkagat yung mga estilo ya sa local nga level, may ara maguro nag-withdraw po silingkon daw siling mag-substitution kay mo ya. No gili mo sabi ako po nag lang daan nag-file ko timo ya wala problema di ba? Correct. Amo gani Bombo Dennis, no? So sa aton diri sa local ang mga mindset bala, no, sa aton yung mga kauturan diri sa Negros, especially yung mga gusto magapapili. Kasi pa bala firm na yamo, no, na finalize kag na desisyonan sa eksakto bala Bombo Dennis kag na paminsaran gid bala, no, kung ano gid man bi ang gisudlan nila ding butang, no, nga may kapolbi magkapatalagan sila sa 2022 election. So subong way gid ya ano, no, hesitation bala o kung mga pagpangduwa drop lang gid ang Bombo Dennis kung tanawon kanto nato ng pagpalitas temprano pa lang yan desisyonan na nila, no, ipaminsaran na bala nila sa nga tudtuod gid nga syempre sa iya man nagyapon maperwisyo kung magliwat ang iyang desisyon mo, no? So para siya finalize ang iyang desisyon, ang iyang pag-decider gid bala Bombo Dennis kada yun yung pagpadalaga niya bilang konsihal, alkalde o kung vice alkalde man sa kung ano paginabi nga posisyon ang tinutuyo abi sa gusto padalagan no kung gusto nga sudlan. So dapat i-finalize kag ano gid lang desisyon mo, firm kag sa desisyon kana sa iban nga gabi man ganin Bombo Dennis bilang sa nasyonal, no, tido ka grabe ang gaguluwang mga abilidad sang mga pagka-dramatista, no? Doon nagaguluwa gid Bombo Dennis ang abilidad, grabe ang hampang sang national election. Unlike ang mga kandidato sa national, unlike diri sa aton sa lokal kay sa lokal niya Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. Kabalo ka sa national level, damo doktor, damo actress, ha? Di ba? Damo ko padalagan niya nga mga artista mo, tis ko ba sinanad sa acting lang, bla, basi abin lang eleksyon niya, kuwan na ni, sarswila, bla, yung istorya lang, bla, sa ibabaw sa tablado, ay, hindi niya, at stake niya ang palaabuto ng futuro sitwasyon sa atong silipungsod for the rest of 6 years, for another 3 years, Bumbandro? Yes. Amo gani bala Bombo Dennis, hindi dapat ya pagyabuhaton bala, no, kay syempre kung tanaw naton ano ni sa mo ang kapalaran sang publiko, no, ara sa imo nga mga palad tapos ang pagsalig kag ang pagtan-aw sa imo sa pagtan-aw sa imo kag tingala kag sang tanan nga mo ni no, isa ka mataas di nga leader kag isa ka man bi kakilala nga persona kay because ara ka mismo sa larangan sang politika, no. So kung sa patay sa politika, so dapat Bombo Dennis ang imo gid nga pagtan-aw o kung ang imo nga point of view bala sa nasilini nga politics bala Bombo Dennis. Dapat ano gid, no, firm ka gid bala, no. Kung sino pa bala wala na sang iban pa nga ginapaminsar pa, dapat ang imo yang misyon no kung ang imo dabi tinutuyo diretso lang gid no. Isa lang gid bala diretso lang gid nga dalan padulong sa imo yang tinutuyo man o kung ang imo nga plano para mapatin-al kag mapuswag mo man ang imo nga lokalidad Bombo Dennis. Mayo na, ano ka mas lingkod mo, ilaglahog mo, tama ko kasi kung magsala kita sa pagdesisyon, sa pagbutang sang tawo, nga manghimanwa sa ato, o magadumala sa
rindas ang pahinuwa sa pangimanwa sa aton banwa, sa aton syudad, sa aton probinsya, sa aton distrito, sa aton nga nasyon. Ti tatlo ka tuig kita na iya nga magantos. Kung sa national level, ya, presidente, vice-presidente, anom ka tuig is na iya magwanta, bumadro. Amo gina, no? Correct gina Bongbong Dennis, pero subong ang mga tao, kung tanaw nato, hindi naman sila nato nila matuduan niya kay syempre may kanya-kanya ni sila nga mga pananawan kag mga pagpati kag sa ilan nga pagtuo mas sila nga nagustuhan nga politiko, no? Correct. Kaya mo niya Bongbong Dennis ang Iti bumadro, yes Bongbong Dennis. may freedom of choice man kita tag-tag. Sa ang aton Oo. dire, ginapa-insindil naton, ginapabalaw lang sila naton, ginahatag lang naton silang gusto nga impormasyon, no? Depende na sila pag-decide sila. Mula naton, way matagapilit nga hindi ka muda kay hindi sa Mayo. Hindi ka mo kay Mayo na hindi mo na mo punto ta. Oo. Ginahatag ta lang gusto impormasyon sa mga pumulo ta para makabinag-binag sila. Correct. Makadesisyon sa gusto kung sino ang ila pagabutohon bumbuandro. Yes, amo gina Bongbong Dennis. Eksakto gina ay dapat nala ano kagid no? Kung sa party, syempre kapila ka naman niya magpili isang leader nga gusto mo. So dapat bilang ikaw isa ka butante, Bongbong Dennis kung tanaw naton because ato no, para sila sa pwesto subong no. Kung wala ni nga pwersa sang pumuluyo kung sa mga butante, wala guro sang nasilin nga may mga pungko sa mga nga posisyon dira no. O kung nasa drabi nga bahin drabi no. So dapat kita man mismo nga mga butante kapila naman sa best magpili isang leader subong, no? So dapat gid man ni nato niya tutukan gid bala kag panilag-nilag. Obserbahan ta Bongbong Dennis kung ano ning lakat hindi kita magpadala-dala lang sa pagibi-hibi dira, no? Pag tulo sa mantika da Bongbong Dennis, then nagahumok man bala tsako naton. Kaya because amo na bala nga mga estilo, no? Kung sino pa bala yes Bongbong Dennis. Kung nakilala ko pa, kabal nga kabal Pinoy, maluluyon mo Ay, luartihan na iya, luhibian na iya, kag emosyonal ang iya, isa ka personal ba, biskan pa ka damo sa salang mo, ito madula na, ito maluoy, mo niya Pilipino, ito dasig bla maluoy bla, bumandro. Ang gani, natin tapos ang reaction sa iban Bongbong Dennis, first time ko na nga nakitaan nga nagibi, nga mo nga persona, no? So bilang isa ka public servant, gibi siya because amo ni be no. Okay, now na libogin ang ulo naton nga sa pag-withdraw mo o kung pag-substitute based sa isa ka persona sa amo ni nga posisyon. Na kinahanglan mo pa mag-ubra sa amo ni nga mga drama o kung ano pinabi nga mga butang. So why not nga sa timprano pa lang pag-file mo sa candidacy, din sigurado na no. I-sure mo na bala Bongbong Dennis kung ano gid na nang imo nga desisyon, kag ang imo nga posisyon nga gusto mo ya pagapungkuan bilang leader man sang locality mo kung sang diri sa national nga bahin sang politika Bongbong Dennis. Kahit ini yung mga estilo, strategy, ini mga political strategy niya sa mga politiko ta, Bombuando. Ako magtanaw, sige, nakwa pulso, blasin pumuluyo, nakasilita, tinga, masubstitute ka pa, buhi pa ko, kaya live and kicking pa ko, nga buslan mo ko yabi. Hindi ba? Dapat buslan mo na siya kung natipok na siya, o na-invalido na siya, or mentally and physically invalid na siya. Muna damaslod ang substitution. Galing may mga politiko ko nga estilo, bla style na mo na ginimo nila, no, para magkagat plus taon niya, pilion tayo, nga gaan sabi na paho. Oh, hindi sa gana paho. Nga naman man sana, so doon sa ganaw, niya ban ako ni ubas gini mo. Pag abot sa punta, gaan niya din ubas, din tao makagat niya ti ubas gini ti ubas nang hatag ta siya kay do mabaton siya. Damo na lang estilo bumbandroaw. Correct, kabila Bongbong Dennis nga ubas ang pagapilion kaysa sa mansanas kag saging kay siyempre mahal ang ubas, no? Mahal ang ubas at pilang kilo subong sa ubas tan subong, no? Ay barato naman 120, 130, mara naman ubas, dagko pa. Oo, amo ganda no, ti siyempre ubas sila Bongbong Dennis makagat, no? So muna bala nga bilang kita man nga mga abutante gid, no, dapat gid nato niya not only nga syempre because of popularity Bongbong Dennis, nagkilala siya nga permi naton dabi makitaan sa mga pilada ka mga media platforms o kung mga social media platforms na Bongbong Dennis, no, ti amo na nato pagapilion. Well, binagbinagon taman, no? So dapat tagtaan taman bala sang
biskan gamay lang bala nga pagpalibog bala Bombodenes, siyempre sunod sa tatlo katuig kaganong katuig. Kita man nagyapon dirang magapinitig siya kung hindi amo nga leader ang aton di nga papungkuon sa nasiling nga di nga posisyon, no? Nga magapamuno man sa aton di nga locality kag mismo sa nasyonal nga bahin Bombodenes, no? Especially din sa pungsod sa aton sa Pilipinas, no? Kay kung total mo naman naging decide sa nga kanaban sa aton nga sila napapungkuon. So dapat nga expect kita nga miara gina nga mga pamalabag. No? So kada isa sa aton may mga kanya-kanya ning mga political point of view Bombodenes. So dapat sa sining nga palabuton nga pinilian dapat man din ano kita no. Matanda man kita no. Biskan sa amo lang gid nga sa lang gid kadlaw no. Nagaantagid sa importansya ang aton nga right of suffrage Bombodenes para sa pagpractice no sa muna bing kinamatarong naton kag pagpili man sang matarong nga leader Bombodenes. Kahit kung iban pagkaman siya mapungko dira sa pangimanwata pigado man tagapon amo man tagapon ti mamangkot dira sino gin pili mo base nagsala ka sa pagpili sang persona nga ibutang dira sa pwesto mo na bla kasi kung magsala ta ti simple mo sablang one day millionaire ano ganyan panag sa one day millionaire 1 month sustainer 1 year sustainer 1 year sustainer ang iban ti subong Bombodenes ni 1 month millionaire 3 years sustainer gid no so kung hindi kita magpili sa nga eksakto nga o kung maayo nga leader so kita man nagyapon ang mag-aantos kung ano magina magakalatabo sa aton ring nga palibot no Bombodenes so bahin subong dire no as of that way pangiti Bombodenes may nagpadulong higed no so nagulat kita sa temprano dire para makakita ba sila kung sino ba si ang nagliwas sa desisyon kung nagbago ang pananawan bala no sa sining pagpadalaga niya bayo kung pagfile sang COC subong way pagit Bombodenes malinong no subong adlaw sang Sabado Nobyembre 13 Bombodenes pero no dire sa bahin sa probinsya. Yes, Bombodenes. Balikan talaga guro karong kay may mga helikopter ba di ba si malalan tablas news center ta. Sige no. So ato na karon bantayan pero ano lang gini Bombodenes no. May sa norte nga bahin sa probinsya ti Miara gid no. May naggaliwat gid sang desisyon o kung nag-file gid sang withdrawal. So Bombodenes bantayan ta na karon kag dugangan ta nang mga impormasyon no sa bahin sa syudad sang Escalante Bombodenes. Sige. Yes, Bombodenes live dire sa Bacolod. O kung na-community Bacolod office, ini sa Bobo Francisco Burgos. Respondan sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Andro Burgos. Live report gikan niya sa may Bacolod City Community Office. So far, as of this broadcast time, why pagid may nakasubmit sa ila si withdrawal or substitution no? Para sa mga kandidato nato niya diri sa syudad sa Bacolod. Liga ba, may mga sorpresa bala sa last hour sa Lunes balantayan tapos gina mga kebenan. Dugangan tanan nyo para tutunan mo na isog ito magapanabalik makaligan lamang pinaka-importante nga mga pahibalaw. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo.
Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamana. Paradyo Bombo! Balik din po palagi sa patutunan bumbuhan na isang to. Standby na kamo. Dagin yung center. Masunod lang ko labas. Kag yung mga nagapauna ng mga balita national. No? Pinaka-latest nila. Sinaton batayantang political scene sa national. No? Mga kabinan. No? Pinaka-latest dire. Sa report ka kaya sa news center. No? Kag ang Commission on Election. Uy, gin panubo. Gin buhinan. Ang honoraria nga ihatag sa mga manudlo. Sa maabot yang election makabiyari. News Center, come in. Bombo Network News.
ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Nobyembre 13, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Panibagong mahigit sa 1.2 million doses ng Moderna vaccines dumating na sa Pilipinas. Samantala naman, Red Tide Alert o Red Tide itinaas ngayon sa mga coastal areas sa siyam na mga probinsya. Abangan din mamaya at sa mga update naman doon sa may COMELEC headquarters sa patuloy pa rin na nag-aabang sa mga politiko na habol sa substitution process. Samantala, 2 barko nakadaong naman sa bayan ng Konsolasyon sa lalawigan ng Cebu abay nasunog. Sa international news, ang World Health Organization labis na ikinalungkot ang nangyayari ngayon sa Europa sa muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19. Samantala sa sports balita naman, sa katatapos lamang ng laro ang Boston Celtics pinahiya ang defending champion na Milwaukee Bucks sa overtime win. At sa entertainment news naman, mamaya abangan din dahil ang American-Vietnamese music sensation na si Keshi nagpasalamat sa suporta ng mga Pinoy fans. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Ilmaracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, karagdagan pang 1.2 million na mahigit na doses ng Moderna COVID-19 vaccines ang dumating ngayon lamang sa Pilipinas na binili ng gobyerno. Ang naturang mga bakuna ay sakay ng China Airlines Flight C1701 na lumapag kaninang dakong alas 10 ng umaga sa Terminal 1 ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Dahil sa panibagong pagdating ng mga bakuna sa ngayon, umabot na sa mahigit 11.7 million doses ng Moderna vaccines ang natanggap ng Pilipinas, kung saan 3 milyon nito ay donasyon sa pamamagitan ng World Health Organization na COVAX Facility. Mahigit naman sa 6 na milyon na Moderna vaccine ang una na ring nabili ng Pilipinas at nasa 2.7 million ang nabili rin mula sa private sector. Samantala, pinag-iingat ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang publiko matapos na itaas sa Red Tide Alert ang mga coastal areas sa siyam na probinsya sa Pilipinas. Kabilang sa mga lugar na nakitaan ng positibo sa paralytic shellfish poison o toxic red tide na lagpas sa regulatory limit ang coastal waters sa Dawis at Tagbiliran City sa Bohol, coastal waters doon sa Biliran Island. Sa may dakong Western Samar naman, apektado din ng red tide ang coastal waters sa Daram Island, Makida, Kabatutay, Irong-Irong at San Pedro Bays. Gayon din ang Cancabato Bay, Tacloban City sa Leyte, Matarinaw Bay sa Eastern Samar, Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, coastal waters ng Baroy sa Lanao del Norte at Lianga Bay sa may Surigao del Sur. Meron ding mga coastal waters sa Bataan ang apektado ng red tide toxin, kabilang na ang Mariveles, Limay, Orion, Pilar, Balanga, Hermosa, Orani, Bukay at Samal. Paalala ng BFAR na lahat ng uri ng shellfish at alamang na nakukuha mula sa mga nabanggit na lugar ay hindi safe kainin, maliban na lamang sa mga isda, squid, shrimp at crabs, basta ang mga ito ay sariwa at maiging nahugasan at natanggal ang lamang loob bago ito lutuin. Samantala, sa puntong ito, balako muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila. Antabay muna ang tayo sa mga sino ang hahabol sa mga kakandidato naman ng mga politiko. Ito tinatawag na substitution process ng COMELEC. At nandoon sa COMELEC headquarters, Intramuros, Manila, si Bombo Dennis Amito. Kumusta dyan, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, umapila ngayon ang Commission on Elections sa mga kandidato na magkakaroon ng substitution mula sa kanilang mga kapartido na kumpletohin na agad ang kanilang mga bitbit na dokumento upang hindi na magkaproblema pa. Kaninang umaga kasi ay may isang kandidato mula sa Lakas CMD. Ito'y tumatakbo sa pagka-senador, si Marianito Roque, dati itong kalihim, at sinasabing mayroong kulang sa kanyang dokumento. Ganito rin ang naging problema doon sa substitution ng ilang kinatawan. Mula naman doon sa party list organization na malasakit. Yan ay kinabibilangan nga ni dating Assistant Secretary Celine Pialago ng MMDA dahil may kulang din na dokumento. Apila ni COMELEC spokesman James Jimenez, bitbit din na ang mga kinakailangang papeles bago magtungo dito sa punong tanggapan ng COMELEC. At nasa likod nga natin
ang headquarters ng Commission on Elections dito sa Palacio del Gobernador, Intramuros, Manila. Dito maghahain ng kanilang substitution ang mga nais magpalit ng kandidato o kaya naman ay magsumiti ng mga kinakailangan dokumento para sa kanilang kandidatura o iba pang mga adjustment na kinakailangan gawin. Ito ay isinasagawa sa unang palapag ng gusali ng Palacio del Gobernador at inaasahan pa yung pagdami ng mga individual, mga grupo na magsasagawa ng proseso, Bombo Elmar. Lalo't maugong yung mga pangalan ng mga personalidad na magsasab o papalit doon sa mga existing na nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy. So, yung mga personalities na ina-expect ng mga kababayan natin, hindi pa rin naman nagpapakita hanggang sa mga oras na ito, Bombo Elmar. Nababanggit mo itong si dating OWA Chief Marianito Roque. Sa ating pagkakaalam, ang papalit sa kanya si Labor Secretary Silvestre Bello III, although hindi pa nag-file ng kanyang substitution document si Secretary Bello. So anyway, meron pa naman sila hanggang sa darating na Lunes, Bombo Dennis. So aside dito from Secretary Bello na tatakbo na sa pagkasenador, papalitan niya itong si Marianito Roque. Attorney Roque hindi si Harry Roque. Sino pa yung mga posible ba dyan na Bombo Dennis sa usapan din? Actually, kinumpirma na sa atin ng tanggapan ni Senator Panfilo Lacson ng Partidong Reforma ang pagtakbo nitong si dating PNP Chief Guillermo Eleazar. Kakaretiro lang nito kahapon, Bombo Elmar, at ngayon ay nag-anunsyo nga natatakbo na ito bilang senador under Partido Reforma nina Senator Lacson at Senator Tito Soto, Bombo Elmar. So inatabayan na natin kung kailan din siya maghahain ng kanyang mga dokumento para siya yung pumalit doon sa isa sa mga kandidato ng naturang grupo. Una nga rito ay marami. Lumalabas na yung Partido Reforma. Sila yung may maraming kabilang doon sa lineup itong mga nakalipas na araw. Although, hindi naman organic ng kanilang partido, ng kanilang grupo, pero marami silang bit-bit ng mga kandidato, Bombo Elmar, at isa doon ang papalitan nitong si dating PNP Chief Guillermo Eleazar. Siguro marami rin ang nasurpresa. Sa iba naman na kampo ay hindi na nasurpresa. Dito lang sa pagpasok na rin sa politika nitong si General Eleazar. Di ba, Bombo Dennis sa Senado, meron din dyan mga dating mga PNP Chief, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Si dating Senador dating PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, ngayon kumakandidato rin sa pagkapangulo, at si dating PNP Chief ngayon ay Senador Panfilo Lacson tumatakbo rin bilang presidente. So mga dating nasa hanay ito ng Philippine National Police at ngayon pare-pareho silang kumakandidato, Bombo Elmar. So hindi na masyadong kakaiba itong tanawin na ito. Yun nga lang yung kumpirmasyon at yung personal appearance kung mag-a-appear man yan o kung magsusumiti ng dokumento sa pamamagitan ng kanyang kinatawan, ang kailangan lamang sapat yung kanyang papeles para makasubstitute siya kung sino man ang kanyang papalitan, ay yan yung mga kinakailangang i-secure, Bombo Elmar. Oo, katulad na lamang itong isa pang information nating nakalap, sinasabi rin ng Katipunan Demokratikong Pilipino, kasi meron silang presidential bet, ang tawag si Antonio Valdez, nag-withdraw daw siya ng kanyang kandidatura, at ang kanyang ipapalit si General Antonio Parlade Jr. Bago lamang ito ng Gritero, dating spokesman ng NTF-ELCAC, pero hindi pa naman nag-file ng kanyang substitution documents dyan sa COMELEC. So may mga movement ka, Bombo Dennis, pero so far dyan pa lamang sa party list hanggang senatoriable, pero sa pagka-presidente, vice president, so far ay wala pa, Bombo Dennis, mula sa nakalipas na mga araw ninyong pag-abang dyan. Ganun na nga, Bombo Elmar. So tayo ay nag-aantabay pa rin dito sa mga development na ito. Baka may mga iba pang personalities na lulutang yung pangalan, Bombo Elmar. Ang sinasabi nga ng COMELEC, kung yung tungkol kay General Parlade, kinakailangan muna manumpa siya doon sa partido na kanyang sasalihan para at least hindi ma-question. Kagaya nung nangyari sa Lakas CMD, nanumpa muna yung opisyal mula sa Davao City, si Mayor Inday Sara Duterte Carpio, bago yung inaasahan na pag-file niya ng substitution para dito sa kanyang hahalinhan na kung sino man yung tumatakbo na pero iiwan o ibabakit yung kanyang COC
para mag-giveaway dito kay Mayor Duterte Carpio, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Direktamente live mula dito sa Comelec. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, nangungunang dahilan ng pagkamatay na naitala naman sa mga Pilipino ang komplikasyon sa puso at respiratory illness na inaasang aakyat pa sa hinaharap. Bunsod na rin ito ng pagtaas ng temperatura sa buong mundo at kapag mabigong malimitahan ang impact ng climate change. Batay na rin ito sa pag-aaral ng isang eksperto na si Ramon Lorenzo Luis Ginto na miyembro ng National Panel of Technical Experts Advising ng Climate Change Commission. Ang mataas na temperatura ay nakakapagdulot anya ng stroke sa mga matatandang populasyon, nakakaapekto sa environmental conditions at maaari ding maging daan ito ng pagsibol pa ng tinatawag na vector-borne diseases. Nagbabala din ito na posible ding magkaroon ng emerging viruses na may potensyal na magresulta ng pandemya gaya na lamang ng coronavirus. Ayon naman sa datos ng Philippine Statistics Authority, nangungunang health conditions na dahilan ng pagkasawi ng mga Pilipino noong nakalipas na taon ang heart diseases na kumitil sa halos 100,000 buhay o katumbas yan ng 17.3% ng kabuang bilang ng mga nasawi. Samantala, muling inuulit po ng Department of Labor o DOLE na kanilang ibabalik itong pagkasagawa na rin ng face-to-face sa job fairs sa buong bansa upang makapag-generate pa at maparami din yung mga oportunidad sa trabaho. O narito nabanggit na rin ni Labor Assistant Secretary Dominica Tutay, inihanda na ang muling paglulunsad ng in-person job fair sa tapusan ng buwan ng Nobyembre. Nasa proseso na rin ang pagtukoy ng mga job vacancies at posible ring venue na paggaganapan ng mga job fairs ang Department of Labor. Ang naturang hakbang ay hiniling ng Public Employment Service Offices ng mga LGUs. Tiniyak naman ng Department of Labor sa publiko, ipapatupad ang minimum health standards sa pagsasagawa ng job fair. Magkakaroon din ng online registration para maiwasan ang overcrowding sa mga job fair sites. Pag-amin naman ng opisyal na nahirapan din talaga ang mga employers na mag-hire ng mga manggagawa sa magitan din ng online recruitment. Samantala naman ang mga local government units hinimok ng Malacanang na maglabas ng ordinansa para sa insentibo ng mga magpapabakuna. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, sa layuning maitaas ang bilang ng mga bakunado sa bansa ay natasan nga ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF ang mga lokal na pamahalaan na magpalabas ng kautusan o magpasa ng ordinansa na magbibigay insentibo sa mga fully vaccinated individuals. Ayon kay Secretary Harry Roque, ang spokesperson ng Pangulong Duterte at ng IATF, isa ito sa mga napagpasyahan sa ginat na IATF meeting kamakailan. Samantala, para naman sa mga business establishments, kinakailangang humingi muna sila ng pruweba o patunay na fully vaccinated ang customer bago ito payagang makapasok sa kanilang establishmento. Pati sa IATF guidelines, 50% ang indoor capacity pero mga fully vaccinated lamang ang papayagan habang 70% ang outdoor capacity anuman ang vaccination status sa ilalim ng Alert Level 2. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala sa ibang balita, humihingi ng pangunawa sa publiko ang Philippine Statistics Authority dahil naman sa mga delay sa paghatid ng PhilSys National ID. O narito, inabanggit naman ni Deputy National Statistician Assistant Secretary Rosalinda Bautista, umigit kumulang sa 3.5 million na mga ID ang nailabas mula noong November 5 at ang Philippine Statistics Office ay nakapag-rehistro na ng halos 42 milyong Pinoy sa ilalim ng bagong National ID System. Sinabi ni Bautista na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay ang gumagawa ng 70,000 hanggang 80,000 ID cards kada araw at sila ay nagsusumikap upang matiyak na maihatid ang mga ito sa pinakamabilis na paraan. Abang nakabinbin ang paghatid ng mga cards, nilalayo naman nilang maglunsad ang PhilSys ng mobile app para naman sa taong 2022. Dinagdag pa ng opisyal, gumagawa na rin sila ng arrangement sa Department of Foreign Affairs o DFA para ilunsad pa ang PhilSys registration sites sa ibang mga labansa na merong mga OFW. Sinabi pa ng opisyal na pag-aralan nila ang data ng DFA, yan din ang online PhilSys registration information para matukoy kung paano pinakamahusay na matutugunan ang problema ng mga overseas registration.
Samantala, nahuli sa akto naman ang isang sari-sari store owner na nagbebenta ng peking vaccination cards sa Caloocan City sa ikinasang entrapment operation ng mga kapulisan. Ayon kay Caloocan Police Chief Colonel Samuel Mina, natukoy ang naturang suspect na si Benjamin Marilao, 52 anyos, na nagbebenta ng vaccination cards sa halagang 500 piso sa isang undercover na pulis. Nakumpiska din mula sa suspect ang computer na ginamit nito sa paggawa ng mga peking vaccination cards, gayon din ang ilan pang mga peking kopya ng vaccine cards. Humaharap ngayon ang suspect sa kasong falsification of public documents. Sa isang statement naman, hinihikayat ni Caloocan City Mayor Oscar Malapitan ang publiko na mag-avail ng libreng vaccination sa halip na bumili pa ng peking vaccine cards. Samantala, muling nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas matapos 5 mga money changer branches ang dinisqualify o hindi na pinayagan na mabigyan ng lisensya na makapag-operate at kaugnay nito ay tinukoy nga o narito ng Monetary Board ng BSP itong mga kumpanya na kinabibilangan ng mga pangalan na Sam Money Changer, Tasnim Foreign Exchange Services, Zami FX Service, Junaidi Money Exchange Services at Meridian FX Services na pawang nasa lungsod ng Makati. Ayon sa BSP, ang naturang mga money-changing business ay nag-ooperate umano ng walang kakulang registrasyon sa isang paglabag sa regulasyon at patakaran ng foreign exchange dealing. Ang hakbang ng Bangko Sentral ay bilang bahagi ng ipinapatupad na crackdown sa mga hindi otorisadong money service businesses operations ayon pa sa BSP. Samantala, ang limited face-to-face classes naman maaari ng payagan sa NCR ayon yan sa Department of Education. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Malaki ang posibilidad na masimula na din sa Metro Manila ang limited face-to-face classes sa kabila ng unti-unting pagbuti ng sitwasyon dito ng mga kaso ng COVID-19 ayon sa Department of Education o DepEd. Sinabi ni DepEd Director Roger Masapol na kasalukuyan ng pinag-aaralan ng Department of Education, Cordillera Administrative Region, Region 2 at Region 4B upang masimula na din ang limited face-to-face classes sa mga rehiyong ito. Ito ay matapos ang positibong pagtugon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ipinadalang sulat ng kanilang kagawaran upang humiling na mapahintulutan na madagdagan ng mga paaralan na maaaring makibahagi sa ipinatutupad na kauna-unahang limited face-to-face classes na nakatakdang simulan sa susunod na linggo. Bukod sa NCR, CAR, Region 2 at Region 4B ay nakahanda na ang 100 public schools sa buong bansa sa pagsisimula ng nasabing in-person classes sa darating na November 15 habang isisimula naman sa 19 pang mga private schools ang limited face-to-face classes sa darating na November 22. Paglilinaw naman niya, ang mga nasabing klase ay para lamang sa mga estudyanteng nasa kinder hanggang grade 3. Samantala, upang mapanatili pa din ang kaligtasan ng mga guro at mag-aaral ay lilimitahan lamang sa 12 ang bilang ng mga estudyanteng papayagan kada classroom sa kinder habang 16 naman ang bilang ng mga estudyanteng papayagan sa kada classroom para sa mga grade 1 hanggang grade 3. Mula sa dating 8 hours a day ay gagawin na lamang na 3 oras ang itatagal ng mga klase dito. Ire-require din ng kagawaran ang pagsusuot ng face mask at face shield sa mga estudyante at mga guro na makikiisa sa kauna-unahang limited face-to-face classes sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung tinaguriang One Hospital Command Center ng Department of Health, abay, kumunti na rin natatanggap naman ng mga tawag sa mga dinapuan ng COVID-19. May nakong impormasyon ng Star FM Manila. Bumaba na ang mga natatanggap na tawag ng One Hospital Command Center dahil sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Ayon sa report ng OHCC, mula sa 200 hanggang 300 tawag kada araw noong huling linggo na Oktubre, umaabot na lamang sa 150 ang average daily calls ang natatanggap ng center. Ito'y bunsod naman ng pagbuti ng sitwasyon ng mga hospital at isolation facilities sa Metro Manila ayon sa OHCC. Sa patuloy na pagbaba ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa Kamaynilaan, nagbabawas na rin daw sila ng mga kama sa mga pasilidad. Ngunit kung sakali magkaroon muli ng pagtaas sa trend ng COVID-19 cases, ay agad raw magdadagdag ng bed capacity sa mga isolation facility ang One Hospital Command Center. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labana para sa Mapasang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Nasa 2 barko naman na nakadaong sa baybayan ng Konsolasyon ang nasunog. Ang pinsala umabot sa 1 milyong piso. Nakatutok dyan ang Star FM Cebu. Umabot sa 1 million pesos na halaga ng pinsala ang naitala matapos ang nangyaring sunog kahapon sa 2 barko na nakadaong sa Sandoval Shipyard sa Barangay Tayud, Bayan ng Konsolasyon, Cebu. Kasama sa nasunog na mga barko ang Our Lady of the Sacred Heart at ang Our Lady of Charity na pagmamayari ng Medallion Shipping Lines. Una rito natanggap ang alarma sa sunog bandang alas 11:05 ng umaga at itinaas sa second alarm makalipas ang 20 minuto. Agad naman itong naapula ng mga bumbero. Wala rin namang nasawi o nasugatan sa nangyaring sunog. Patuloy pa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy kung ano ang sanhi ng sunog. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala, dyan naman sa Davao, sino pa kaya dyan ang inaasahan ay magpapalitan o kaya naman ay tatakbo sa darating na halalan? Nasa linyang Bombo Radyo Davao. Kinumpirma ni Arturo Uy, senior board member sa lalawigan ng Davao de Oro, na may malalaking pagbabago sa ilang mga miyembro ng kanilang partido bilang paghahanda sa 2022 national and local elections. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Uy, ngayong araw ay nakatakdang mag-withdraw sa kanyang kandidatura si Governor Tyrone Uy at siya ang magsasubstitute nito. Samantala, ang kanyang anak na si Kathy Uy, na una nang tatakbo bilang vice-gobernador, ang tatakbo bilang board member sa lalawigan. Samantalang inihayag ni Uy na bilang miyembro ng hugpong ng pagbabago, malaki ang kanilang paniniwala na mananatili pa rin silang matibay kahit na lumipat na sa lakas Christian Muslim Democrats o lakas CMD si Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Kahit hindi pa nila alam kung ano ang tatakbuhan na posisyon ng alkalde, gusto umano ng partido na kakandidato ito bilang Pangulo ng bansa. Yes, naabombodan sa taas, no? Si Gov. Tyrone, nag-file man siya pagka-gobernador. O-withdraw siya pagka-gobernador. I might run for governor. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News, Bombo Aliana Ferrando Silaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, kumuha tayo ng update doon sa kaso sa pagpatay sa 3 lokal na opisyal ng Dunsol, Sorsogon. May update dyan ang Bombo Radio Legazpi. Walang nakikita ang alkalde ng Dunsol, Sorsogon na dahilan upang iugnay sa politika ang pagkamatay ng 3 aspirants sa local position na natagpo ang patay sa Albay. Ayon kay Mayor Josephine Alcantara Cruz sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi, isa ang Dunsol sa pinakatahimik na bayan sa Sorsogon tuwing sasapit ang halalan kaya labis ang kanilang pagkabigla sa nangyari. Nabatid na makakalaban sana nito bilang vice-alkalde sa susunod na taon ang isa sa mga biktima na si incumbent Municipal Councilor Helen Garay. Paliwanag nito na kahit pa magkakaiba sila ng partido tuwing halalan, ay itinuturing na kaibigan at kapamilya ang isa't isa. Kaugnay nito, siniguro ni Cruz ang pakikipagtulungan sa isinasagawang investigasyon ng mga kapulisan kasabay ng panawagan sa mga posibleng testigos sa krimen na agad na lumapit sa mga otoridad. Samantala, nilinaw ng alkalde ang mga agam-agam na may kinalaman siya sa naturang insidente dahil alam umano ng mga tao sa Dunsol na hindi sumagi sa kanyang isipan na gumawa ng karahasan upang manalo sa eleksyon. Anya, regular siyang may nakakalaban sa nakalipas na mga halalan, subalit napanatili ang katahimikan dahil sa intensyon ng mga aspirants na mapagsilbihan ng publiko. Sa isang saglit, never na pumasok sa isip ko yung pumatayin ng tao para manalo lang sa isang eleksyon. Si Mayor Josephine Alcantara Cruz para sa Bombo Network News. Bombo John Salonga nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Ikinalungkot naman ni World Health Organization Director General Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ang nangyayari ngayon sa ilang bahagi ng Europa na muli na namang pagsipa ng mga kaso ng COVID-19. Ayon sa WHO Chief, umabot na sa halos 2 milyong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Europe nitong nakalipas lamang na linggo. Anya, ang nakakapanlumo pa raw nito ay nangyari ito sa loob lamang ng isang linggo na siyang pinakamataas
na sa rehiyon mula nang magsimula ang pandemya. Tinukoy din ni Dr. Tedros na halos 27,000 na mga nasawi dahil sa deadly virus ay mula sa Europe. Sa buong mundo naman, ang naturang bilang ay kalahati sa mga naitalang pumanaw sa nakalipas na linggo. Dahil parito, patuloy ang apela ng pinuno ng WHO na sana ang third dose ng bakuna ay ibigay muna sa mga immunocompromised, sa halip ay mga healthy adults o mga healthy children. Samantalang napakarami pa ring mamamayan pa sa iba't ibang dako ng mundo, lalo na sa bahagi ng Europa at Africa, ang hindi pa rin nakakatikim ng kahit first dose ng COVID-19 vaccines. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni WHO Director Dr. Ghebreyesus. Almost 2 million cases of COVID-19 were reported in Europe last week, the most in a single week in that region since the pandemic started. Almost 27,000 deaths were reported from Europe, more than half of all COVID-19 deaths globally last week. COVID-19 is surging in countries with lower vaccination rates in Eastern Europe, but also in countries with some of the world's highest vaccination rates in Western Europe. It's another reminder, as we have said again and again, that vaccines do not replace the need for other precautions. Vaccines reduce the risk of hospitalization, severe disease, and death, but they do not fully prevent transmission. Some European countries are now reintroducing restrictions to curb transmission and take the pressure off their health systems. We continue to recommend the tailored and proportionate use of testing, masks, physical distancing, measures to prevent crowding, improve ventilation, and more. And get vaccinated when it's your turn. Every country must constantly assess its situation and adjust its approach accordingly. With the right mix of measures, it's possible for countries to find the balance between keeping transmission down and keeping their societies and economies up. Bombo Sports News. Sa basketball naman, pinahiya ng Boston Celtics ang NBA defending champion na Milwaukee Bucks sa score na 120-113. Gayunman, nangailangan pa ang Celtics ng overtime game bago tuluyang masilat ang Bucks para sa kanilang ika-6 na panalo. Una rito, meron na ring 6 na talo ang Boston, habang ang Milwaukee naman ay natikman ay 7 pagkatalo. Nanguna sa opensa ng Celtics si Dennis Schroeder na nagtala ng 38 big points at 8 rebounds. Bombo Entertainment News. Alamin naman ang naging mensahe ni American Vietnamese music sensation na si Keshi. May chika dyan ang Star FM Baguio. Nagpasalamat ang American Vietnamese music sensation na si Keshi sa mainit na suporta ng mga fans sa kanyang pinakabagong release na Somebody mula sa kanyang upcoming debut album na Gabrielle. Dahil dito ay inamin ng 27-year-old na kilala bilang lo-fi prince na masaya rin siya na patuloy na tinatanggap at nakikilalang Asian talent sa buong mundo. I feel like there is a new surge of recognition amongst Asian artists in the international sort of sphere that's beyond the world of K-pop, which is very, very exciting to me, especially music from people who are Asian American, because I feel like we have a unique experience of feeling a little bit isolated from our culture being from families of immigrants. So I'm very wildly excited for the years to come and to see what kind of talent comes out. Sa kanya rin namang pahayag sa Star FM ay nagbahagi ito ng pangako at mensahe para sa kanyang mga Pinoy fans na patuloy na sumusuporta sa kanya. The only thing I will say right now is that I can't wait to see you guys in person. I can't wait for it to happen. It's going to happen soon. So yeah, I hope they're looking forward to new music. Yan ang bahagi ng pahayag ng American Vietnamese music sensation na si Keshi sa Star FM Baguio. Una ngang nakilala si Keshi sa kanyang mga music upload sa SoundCloud hanggang sa ilabas nito ang kanyang breakthrough hit na Too Soon noong 2018. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need.
to secure protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Bagong mahigit 1.2 million doses ng Moderna vaccines dumating sa Pilipinas. Samantala, itinaas naman ang Red Tide Alert o Red Tide Alert sa mga coastal areas sa 9 na mga probinsya sa bansa. Ilang sektor naman na sorpresa sa pagtakbo na rin ng pagkasenador ni dating PNP Chief General Eliazar. Ilan pang kilalang personalidad ang humahabol sa ngayon. 2 barko naman doon sa lalawigan ng Cebu abay nasunog. Sa international news, WHO labis na ikinalungkot naman ang nangyari sa Europa sa muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19. Sa sports naman, sa katatapos lamang ng laro, ang Boston Celtics pinahiya ang defending champion na Milwaukee Bucks sa overtime 122-113. Sa entertainment news, American-Vietnamese music sensation na si Keshi nagpasalamat sa suporta ng mga Pinoy fans. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Namatay mga kamerang News Center sa atong sinidala ko labas ka mga pauna nga mga balita nasyonal o pinakalitis nga masinaryo pamolitika sa national level ka mga balita pagida sa ibang banya sang pungsod Pilipinas. Pabalik siya platuntunan kadto at pinanato niya ka mga nahiliraman nga mga balita dire lokal ining duha ka mga kandidato sa sunod sa sklanting nga nag-file sa ila sini nga mga withdrawal. Kag pila pagkit ka mga balita of course pagbalik karon ang aton sining isa sa mga makabig man aton nga kuano isa man sa mga kilala nga personalidad sa Bacolod, isa man sa mga makabig nga gapanilag sa dalagan sa pamolitika, isa ka political science graduate, si Mr. Winnie Sanchez Balontang opinion niya sining mga substitution sa aton sining mga kandidato, particularmente karon ya naghilapit na ang ending ang adlaw sang deadline sa pag-submit sang withdrawal and substitution. So ilatanan aton panamalikan makalikan lamang pala ka importante nga mga pahanumdom.
Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka. Nga Balik din papalagad sa platutunan, buwan-buwan na isang oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 49 minutos na nakligad sa stock na alas 12 to this time. Unahan tayo ng grupo na schedule natin yung interviews kay Mr. Willie Sancho. Ang iyasin pananawan ng opinyon na sining mga katabo karon sa pamulutika sa ato sining pusod pertikamente ng dogin ng pangalan wala sa mga politiko naton ang ining supposed to be tani, no? Maayo man nga parts nato kasiguan, no? Kaya may tagaan kanisang pribiliyo, especially kung ay isa kandidato na invalido na patay, aning ginatawag nga substitution. O galing, kay niya daw ginahampangan na karon, na ginapamintahaan na sa aton sining mga politiko. Ano daw ginachupi nyo nga aton nga mga pumuluyo, ha? Daw ginachupi nyo nga aton sining mga botante, no? Yung chupi ning term ning sa mga kanbla, binugoy nga term na do ginainto, ha? Ginakuan mo siya, ginapatalang, ginainto, ginapamintahaan. Amo nabot sinun sa ginachupi, tining style sinising pila ka mga politiko. Pulaw panago anay tapos mapuntariyam lagi sa piyak to. Anong pananawan siniya ni Mr. Willie Sancho nga isa man sa mga political science graduate, no? Makuha man ni kabalo man ni mag-tanaw sa panghimanwa, no? Isa ka isa man siya sa mga labor advocates, no? Mga kaibinan, no? Singko do kadamo sinubong nga nagkatingala, no? Nag-estilo na subong yan mga kuan mo ni mga substitution, ha? Nga bisan buhi pa ginasab niya dakalanay, ikaw na kuan kung lasing ikaw na danay kuan, ikaw na tindo, ikaw na poste, no? Kay maabot simpo buslan talang kadaya, do mo lang ang sistema. Ay linggo daw ang tawo nga kahapon lang na tawo guro ti mo na mapapati nyo pero mga tawo yang dugay na tawo kasi kilala ko pa niya, I'm not born yesterday. Bawal nga daw piho ka ba?
Ano sa piklinya karon si Mr. Winnie Sancho sa Labor Advocates kaysa man sinaton nga gapanilag no sa dalagan sang pamulitika diri iya sa aton sini nga pungsod Pilipinas, na? Aling-alang ang live to tayo ito kay Sir Winnie, kailan burnout sila kuno to. Burnout ang ila sining area. Telepono lang Sir Winnie, mayong bahapon, mayong ugto. Welcome diri sa pagbalaga siyo platong tunan bombuanay sa ugto. Bombo Dennis, dalan Sir Winnie. Bombo Dennis, mayong hapon, no? Good afternoon, labi na gid sa aton mga listeners nga nagapamati sa imong programa. Yes sir, salamat gid sa imo sini nga tiyempo no sa mainon kay Tis Lingko ikaw isa man sa mga makabig naton nga siyempre nagapanilag mas dalagan sa pamulitika sa aton pungsod sa pila naka malawig nga mga administrasyon nga lalabay no malawig na mga tinion no likod daw subong na niya nga panag-on nga daw nag-uso ining sulo substitution nga estilo mo bilang isa man nabi sa makabig naton nga political science student kasi siyempre ginatan-out man pangimanwata diri no anong imo yung mambal labi Sir Winnie anong imo opinion anong pagtan-aw mo sining daw nag-in naman karon nag-uso na ining mga sulo substitution bisan dapat sa tani ini i-implement lang iya nga pagsulundan in kaso na patay ang isa kandidato in kaso na imbalido ang isa kandidato subong niya yes daw style bla ang siningko daw mulinggo bla daw gina chope yang mga pumuluyo daw gina chope ang mga butante Sir Winnie. Well, it is unfortunate no nga ini nga mga padugi bala ining substitution no is one of the most abused provisions no sang aton election law. Kay ti ang guayabla Bombudines daw somebody has to file for a candidacy, for example bilang presidente, pero ti decoy lang ni siya. When the time comes, ang real makoy masulod no kag amo ang magulo sa iya. Tani mayo ini in case of death or mga fortuitous event. Pwede na yan, no? Pero sa nambal ko na, nangin, nangin isa ka form of deception, no? Kaya primero, masiling ka nga, way kagana maglagan, nagbutang ka to sa imo nga dikoy, and then at the time nga dali na lang maglaps ang substitution, masulod ining konsino nga talpulano, agud to nga magbulos no natawag naton substitution ang hindi lang ni kay deception kundi ginabusara na ini no kung sino man ang nagpadugi sini nga lay tani i-review naton bla ini no kay nasiling ko na nangin mechanism for manipulation no and abuse no nagambal ka kay na nga sakto na ginainto ang tao no but then probably you can fool some people some of the time. You can fool all the people some of the time, but you cannot fool all the people all of the time. So dapat ini nga kuan untato na Bombudines Kaya man na mo bilang trial balloon no. O kung testing ground. Kung dumayo gani ang testing the water no. Kung dumayo gani masulod kag madalagan. Bombudines. Sining ko gwa sining Sir Winnie daw kamla daw kung sa mga project bla ko sa mga scientist bla daw trial and error Sir Winnie. Kaya mong gwa niya kag ang sistema daw degrade no. The president, the office of the president and the vice president among the highest office in the land, it should be treated with dignity and respect no. Hindi kay himuon mo lang yung ang bala nga ginaakomodar no ang ginatawag naton nga hindi mayong example no taking for granted the position of president and vice president as well as other positions in the national level. Di magamuna ya karon di na ang ginatawag naton abing tawag nibla ang will of the people no. So ginasampawan na no. Kaya Kuya Bombudines, hindi kumporme no sa among nga sistema and
it is being taken advantage of by the traditional politicians, particularly those who belong to what we call political dynasty, no? Amo na ang iyang agwa. Kag kung tanawan ta di Sir Winnie, guas di blang daw masilingta kung tanaw mo gid sa kandidato, daw wala siya siling sinseridad gid, no? Nga siling gusto ko gid mag-amo ni, no? Ti gusto iya mag-amo na puti daw gapalipod-lipod pa sa iyas tawo. Ano pa ginahulat siya? Ginakwaan niya pulso ang pumuloyo, ang butante lambal ko siya daw trya kwan blang subject mo siya sa kwan gina-trial and error mo sa niya ti dusan ta sabi mo ni kung makagat siya o di siya makagat sa piyak na magi hasta labot sa punta tis niya ti way tami mo sa gin magali do okay sa sa tawo mga blangas ni kita isa gyud sa gwa ginalipok mo yung mga pumuluyo ginalipok mo mabutante kay dito ti makita kung sincero kid bakit kung sincero kid ikaw yang magserbisyo sa pumuluyo from the start mo dasang filings ang COC gwa ka na go out ka na kwal na to file ka na to para mabalance ang tawo o nga papili ka sa mo na posisyon galing ko sa kuno puti mo no sincero gini siya or anong agenda sin isang politiko iyang masling kati nya una ka lang da kay mabulos lang ko simo Sir Winnie. Correct nga observation na Bombodines, no. Ang gwa bala nga nangin isa ini ka alagyan, no. Agud tong mamanipular, no, to manipulate the political situation, and of course mayara ginatawag naton nga deception, no. Iti kung sincero ka gid matuod nga why should you not lay down your cards on the table, no, nga madamo kasong baliban nga kuno hindi maglagan dugay-dugay may term sharing naman ang gwa sinibala nga ang ilaya interest amo ang ila ginapakita sa tawo. Hindi kay siling ang interest sa mga tao nga dapat among ilang pangalagdan, no? Kay ti public servant man ni sila no? So, sad to say, no, nga ining style, no? Yan sangkuan sa mga manipulative politicians. Daw nadula na ang ginatawag naton nga respect bala sa right of suffrage, no? Sanctity of the ballot, no, sa nambal ko na nga di dapat kung ikaw maglagan pagka presidente, pagka vice presidente, it should be decided by the will of the people, no. Ang ilaya Bombodines nga nagwa ang ila will, ang ila gusto, no. Amo ang ila i-plaster pagi sini sa substitution nato nga ginatawag nga ginakangil aran sang halos kalabanan. Tinagambal ka ginabla nga kung ako masling ko sa ila nga I was not born yesterday, no? You can tell it to the Marines kay balanta naman ang inyong style, no? Ang inyong mga pamaagi dira para makabalik lang kamo abi sa poder, no? So ako yan nag-encourage na mga politicians sa kapareho sini dapat hindi pagbutuhon, dapat idagdag, no? Mangita kita sang sincero bala kag ang kuan dapat sa programa, hindi kay siling sa personalidad, no, na pagtanaw nato nga daw pagusto na lang sila kung sinong ilang ibutang taw-taw da, and then at the right time masulod sila kag sila madalas ang bandera, no, hindi na sakto. May ang ilapag sa iban nga mga personalidad mabla nagapagamit, no, sa mga dalagko nga matawo. So ikaw tanay una, ikaw to pusing kay mabotsimpo ako da mabulosin mo ti ko sa ini mga tao nga nagapagamit man sa sini mga pudiruso, dalag ko ang kilala nga mga politiko, so hindi man hindi man sa makapangindi, kaya busing man tulod siya mo, galing ko sa blati, pagi sini, kung ikaw naka-insinde, nagkakadulaan ka respeto, nagkakadulaan ang dignity sini mga personalidad, kung magtanaw mo, kanubo ng patanaw mo sila, ito ginagamit mo na sining mga pudiruso nato ng mga politiko, Sir Winnie? That's correct, no? Daw gin-demean, no? Kagin-degrade ang positions for president and vice president because of this so-called substitution process. Kung ako may chimpo, abi sa dasong nga kuha, niya bulis na niya ang substitution, Kaya man nangin alagyan ini sang hindi lang pag-abuso, kundi sa pag-deceive, no? Di demokrasya man tayohan, kinanglan wala deception. Kinanglan naton sa demokrasya in order to determine
the sovereign will of the people, i-plastar mong kaugalingon mo with all honesty and sincerity. Ugaling kay iti ang aton politika sa Pilipinas, naga-deteriorate, no? Ang guayabla daw ka, agbaw, no, kabahol na gid. Dagti, nga ang hindi pa ya magkuhan, hulaton pa ni kung sinuni, nga magambal kung madlagan siya kung hindi. Pumangkot bala, is there no one else? Wala na gid sang makasarang daya nga may ikasangkol man sa pagdalagan sa sina nga posisyon. That is why ang substitution sa akong pagtanaw, pamagi ini sang dinayaan iblang politika, no? This substitution pala nga dinaya na sila eh. How much more when they come into power? I doubt the sincerity of these people involved in this substitution process, Bombodines. Sige, timayo na. At least, no? Ang atong nila na punto, Sir Winning, at ma-inform ta ang atong sining public, mag-aanta sa gustong informasyon, ang atong sining pumuluyo, no? Para at least makapang-inuino man sila, kag maka-decide sila sa gusto sa maabot nga eleksyon, Sir Winning. Tiyo, iti kinanglan mayara kita nga analysis and evaluation. No? Amo na ni may pandemya pa kita. Ang korupsyon nagalapta. Kag iban pagid nga mga dinamak abi sa politika, no? It is now high time for us to pave the way for a new era, no? Nga ma-restore nato ng ginatawag nga democratic process, no? By dispensing or doing away with this so-called substitution process, which is doing more harm than good, kag nagapakuan lang na, nagapahigko lang na sa ngalan sa ginatawag naton nga politika, Bombodines. Sige. Sir Winnie Sancho, madamo nga salamat sa imong tiyempo kag mayong hapon, sir. Good afternoon. Thank you. Nawatayan mo kami lang si Mr. Winnie Sancho, sa mga labor advocates, no, kag isaman sa mga kuana, may ihibalo, no, sa malawig ng tinion sa mga proseso kaya nakatabo sa pamalitika diri sa ato silang pungsod Pilipinas. Ikaw da subong na yung mga panag-on uso ining mga sarusab sitwasyon. Sa una yung machimpuway mo, pag silang papili ka congressman, papili ko senador, papili ko presidente, pag filing siya si Usiya, burot yun sa committee offices, file niya, wala siya panago pa. Di subong niya, doon muna ni, nigwasin nito, ginalipok tabla, ang mga pumuluyo, gina-into tao na anong sistema, para lang yan sa inyong interest, para lang masiguro inyo sinikadalagan, without nga ma-respeto man tani, matagaan man sa pagkilala o respeto, ang ginatawag nga kinamatarong sa tagsa ke Pilipino, partikumente, ang atong sining diretso nga magbuto, right of suffrage, ang pagpili naton sa atong sining mga leaders, nga mga dumala sa aton sining nasyon, dumala sa aton banwa, sa aton syudad, mga kabinan. So yan ang silikod, depende sa pumuloy nato di ginatag lang nato, ginaklaro lang nato, gatag lang nato sa gusto informasyon, nagatag lang ito sang pasanag, no, sa aton sining matag palamati, kag ara na sinyo pag-decide, kung sino ang inyo siniya nga pagabutuhon, nga mga dalas ang rinda sa ato panghinwanwa sa masunod ya nga mga tinuig. Mga kabayan kita sa sagad kag sa reklamo, amo ni amo to, apigado mo tagyapon, o way obra gyapon ang ekonomiya sa Pilipinas, amo na gyapon, bag-o na ang generasyon, bag-o na ang aton nga maldires. Di pamangkot dira, ayan ang ginpili mo diresta, nagakabagay ged. Kaya di ko mabutang kita sa deres nato nga hindi man nagakadabat, hindi man nagakabagay, kundi hindi man sa efektibo sa iya sa paghimanwa. Kung ibutang tayo sa katawo nga may kaalam, efektibo, sincero, at least ang kuwan lang serbisyo, makitaan mo, kag mabatsagan mo ang resulta sang maayo nga panghimanwa. Kung na punto tadra, depende na sa inyo ya, sa pag-abot sang adlaw sa eleksyon, kung sino ang inyo siniya nga pagapilion, mga kabanan. Oras na itong 5 minutos sa nakalikas takta alauna sa hapon. Speaking kita sang substitution, speaking kita sang withdrawal sa syudad sang Escalante, may duwa ka mga nag-file sa ila sining certificate of candidacy bilang konsyal
sang syudad sang Escalante ang nag-file sa ila sini nga withdrawal, nag-withdraw. Nagbawi sila sang ila sini nga COC. Sino ini nga mga kandidato no sa report ni Bombo Burgos, siya simple pag-angot man no sa election officer no sa syudad iya sang Escalante. Anong rason kung nag-withdraw ini duwa iya ka mga kandidato? Mga kaibanan, no? Kaya okay mo lang ni withdrawal. No? Pwede lang substitution, lang niyo ni kwan lang, so wala lagi bala, no? Daw ginampangan na lang, no? Ang ato niya nga pamultika, di ka nag-withdraw ka, may rason ka, okay na. No? Nag-withdraw ka, bangod sabi sa ulitin, lain matsyag mo, advice mo doktor, hindi ka na magpa-stress, hindi ka na tanan. Mga kaibanan, tibudlay, mga kaibanan, na mawarding tanay, may warding ta, winner ta. Sige, no? Muna siling natin mula, daw ginahampangan lang sa mga atong kasuguan. No? Daw wala niya ginarespeto ang aton kasuguan. No? Kaya mga maala, mga aton nga mga lideres, ginabintahaan nila. No? Ini ko sa pila kay mga loopholes sa aton kasuguan. Ngari wa. Nga di ta mampango kay hindi pa ta di mano kay ti ari sa kasuguan mo. Di kita iguon, di ta mampan, di ta ni takson ang pulso sang banwa, ang pulso sang pumuluyo. Namo siling naton mga kaibigan. Protest natin sa report ni Bombo Andrew Burgos, mayroon tanay winner kita. Ma-award tanay gaan nato sa padya sa ato sa mga winner, no sa ato sini Wanto Panalo, part 20 promo mga kemnan, kay importante niya, bisaya magkinano yang ginisgiyo sa pamultika importante ang grasya matag ni sa aton siniya nga mga kauturan, pasimente sa aton siniya nga mga suki, nga ti naga-amargid, nga maangkon ni aton nga papremyo kat sa aton kinlanong gini, sa ila adlaw nga pagpangabuhi aton gini cash prize, kag siyempre diri ang grocery item. Nga sinaton ti para gini sa aton siniya nga mga kauturan na mga suki naton niya sa kahinginan nga sa aton nag-entra, nagpadala sa ila sini nga mga entries no sa aton siniya nga Wanto Panalo part 20 promo. Sino ini aton nga winner? Okay na? Sige, sa telepono lang siya mage. Okay, sa pagkalinya, Studio Bia, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, maayong hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis live kita diri sa Bombo sa Studio B, kagaupod rin nato, no? Isa naman ka daily winner, Bombo Dennis, sa 1-2 Panalo, part 20. So, upod ko diri sa Bombo, si Ma'am Maria Rona Sambitan, taga Puro, Katangkong, Barangay 7, Bacolod City, Bombo Dennis. So sa subong ari si Ma'am, no? Red na red si Ma'am. Nagdaog naman si Ma'am Rona, Bombo Dennis sa aton sini nga pa premyo. So Ma'am, mayong hapon. Kamusta? Mayong hapon. Okay lang. Kamusta ang aton sini nga buhay sa subong? Weather lang. weather lang, Bombo Dennis. So Ma'am, sang nabatian mo ang imo sini nga pangalan no nga nagdaog ikaw, nagano ikaw Ma'am? Excited naman nga makadto di. So Ma'am, ara din ka sang nabatian mo? Ara pa ko sa balay, okay. Going to work. Pero naglikta ko di anay. Sorry lang dadanay no. So ari pa di si Ma'am mag-claim lang, dasig lang ni mag-claim lang ini si Ma'am Rona sa iya sini nga premyo. So pamadani sindi ko na pagpadugayon, paghatag ko na ang 500 pesos kagang 650 pesos worth of gift pack, Bombo Dennis. So ma'am, una nga hatag 100, ikaduwa 200, 300, 400, 500. Okay, sara na sa mga kamot ni Ma'am Rona ang 500 pesos kag Ma'am Ari na ang imo sini nga 600 pesos o kon 650 pesos worth of gift pack. So mama, kamusta ang imo sini subong obra? Okay lang. So dito ka man sa gihapon. Sa Fatima lang gihapon. Okay, so kay si Ma'am si Ma'am Rona, Bombo Dennis, nagabaligya ini sila sa mga santos religious na no? Ang mga santos Bombo Dennis diri sa may syudad sa Bacolod sa may downtown area. So lado na Bombo Dennis no. Kay tipon mini si Ma'am no. Tagpalamati maukod gid naton nga tagpalamati ako na nagaukot gid diri nga maghatag sang entries Bombo Dennis. So Ma'am, pangagda sa imo sini nga mga amiga.
Ay unang pasalamat ko anay sa Bombo Radio. Salamat gid sa Bombo Radio kag sa Star FM kag sa 1 to Panalo Part 20. So mama, di mo pagagamito na 500. Ibakal ko ni liwat purchase para dugang sa akon nga nga for purchase. So kanang Sa mga taga Fatima, hay, ari naman ko diliwat. daog naman. Daog naman ko. So manayabang mo Dennis, no? Basta madamo ang imo sini nga entries nga gina hatag diri o kung ginapasa diri, more chances of winning is ma'am, no? So ma'am, basta radyo, Bombo number 1. kanami energetic si Mama Rona. Bamba Dennis, so ma'am, congratulations, kag thank you so much. So Bamba Dennis, gikan diri sa Studio B, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. O, isa naman sa aton sining winera sa Wanta Panalo Part 20 promo na nag-claim sa sining padya mo na kalipayon. Siyempre hindi ka malipayon kay puli ka, may kwarta ka, may cash ka, may bit-bit ka pa imo yung grocery. Di salbardo kadlaw mo na nga budget simo sining panimalay. Congratulations sa mga dagdaog naton sa wala pa nakadaog hulog mo entry nyo kay basi kamo masunod naton nga winner mga kebanan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 13 minutos na nakaligay stock na alaw na sa hapon. This time report ni Bombo Andrew Burgos. Yung diwag ka mga nag-file sang ila siling COC as councilor sa Ciudad San Escalante nga nag-withdraw, nagbawi sa ila siling kandidatura. Escalante, damo-damo mo na nagpapili sa pagkakuan mo, sa pagka city councilor. Mga kabanan, duwa ang tatlo din ang papili mayor, duwa sa vice mayor. Anong rason na yan sini kung withdraw sila? So, bumbuan may pag-iangot sa election officer sa Ciudad San Escalante. So, rin kundan ang report sa Pikiradyo po sa patlikan sa patrol kay Bombo Andro Burgos. Bombo Andro, come in! Bombo Dennis, sa ito ning sugpon, no? O kung sa kaangot ning balita sa kaina regarding ni sa subong ni Bala kapag bantay sa gusto magpa-substitute o kung mag-withdraw sa sini Bombo Dennis sa bayan sa Comelec, no? So diri ato ning agin na kahibalo nga sa norte nga bayan sa probinsya, especially sa Ciudad San Escalante. Mayroon ni Bombo Dennis ang nag-withdraw, no? Nag-withdraw, duwa ini Bombo Dennis ka mga konsihal, no? Mga babae kag lalaki ni Bombo Dennis. Kag may mga yari ini sa partido. So mali Bombo Dennis ang isa dire yari sa idalom sa nga NUP nga partido Bombo Dennis. Kag ako nationalist party bala Bombo Dennis kag sa Lakas CMD, no? Muli Bombo Dennis ang mga konsihal nga sa idalom sa nasilingin nga mga partido. Pero sa November 10 actually Bombo Dennis, nauna diri ang isa ka babae, no, nga konsihal sa Escalante na nag-withdraw, no, November 10, and then ginsundan sa isa ka lalaki sa adlaw sa November 11 kag nag-withdraw man. Bali Bombo Dennis, then tan-aw man mismo sa acting election officer sa Comelec Escalante City. Si Ronnie Cataluna Bombo Dennis, no, do wala man kuno wala any problem, no, wala man kuno sa problema pag withdraw sang duwa ni ka mga gusto magapapili nga mga konsihal. Pero Bombo Dennis, let's be clear lang, ang ini nga mga konsihal first timer nga magpadalagan, no. Okay. Una ni mga first timer nga gali Bombo Dennis. So why man gintumod sang Comelec Escalante kung ano gid man ang rason nga nag-withdraw sila, no, at least magabot ang adlaw sa November 15. But sa bayan sang Escalante tigiba si kuno bala may madugang pa kuno bala nga mag-withdraw Bombo Dennis, no, wala man substitution nga natabo kundi withdrawal yan, no, nag-file sila sa yes duwa na. But basic kuno within this day or maybe sa Lunes kadlaw basi posible nga madugangan pag ikuno bala Bombo Dennis, no. So subok tiyan mo pa na nga sa bayan sa Comelec Escalante kaya nagabantay man sila sa mga posible nga mga pagbago sa subong adlaw sa Sabado Bombo Dennis. Sino ini nga mga kandidato, Bombo Andro? Bombo Dennis, wala lang ginhatag sang Comelec Escalante ilang mga profiles, no? Sang nasiling nga mga nag-withdraw nga mga gusto magapapili bilang konsehal sing Escalante. Basta Bombo Dennis, isa ka lalaki kag isa ka babae ang nasiling nga mga nag-withdraw. Pero kuno siya nga chikerono,
kung sino gid man ni Blabong Budanis kay sa mismo sa election of acting election officer ni si Sir Ronnie Cataluna, dun sa mga ano ni sila mga first timers no nga magapadalagan o kung magapapili bilang konsehal sa nga Escalante Bong Budanis. Pero sa iban nga mga partido o sa iban nga mga konsehal nga mga gung-an ng mga konsehal kay mga nagdugay na Blabong Budanis do so far wala gid changes. Amo lang gid duwa ka mga baguhan na gusto magpapili mga konsehal ang nag-withdraw dira sa siyudad ng Escalante, Bong Budanis. So far, mo plan na confirm naton sa part ya sa probinsya naton, sa part sa mga banwa ka syudad, no? Duwa pa lang Bombandro. Correct. Duwa pa lang gid Bong Budanis sa Escalante City pa lang. Pero sa naman mismo gani sa provincial election supervisor sa kay attorney Ian Lee Ananoria, wala pa man Bong Budanis ano, amo pa lang gining ilang na receive information na prior subong adlaw bala no kay November 10 kag November 11 nagsunod gid ang muning mga inadlaw tapos sunod man ang withdrawal sa nasiling nga mga gusto magpapili bilang mga konsehal Bong Budanis. Kaysa Escalante daw Bombandro duwa bala na tatlo nagpapili mayor, duwa sa pagka vice mayor tapos damo sila da sa mga mga nagpapili sang city councilor Bombandro. Okay. Oh, yes, no. Pero ang siling sa aton sang acting election officer Bong Budanis, no. Do why gid man bala na specify kung pila gid man di ang magapadalagan independent o kung magapaidalom sa partido, no. Ang dira nga mga gusto magapapili bilang konsehal. So, amo pala ning data ginhatag sa aton no kung gi-provide sa Comelec Escalante Bong Budanis. Kung sino gid man bala ang basi may atras pagid bala liwat bala no o kung magadugang no sa mga gusto mag-withdraw. Pero sa probinsya Bong Budanis ni duway gid no. Duway pagid no. Balantayan ta ini sa Lunes kung sino gid man may basi may withdrawal o kung may magapatigayon sa nga nasiling nga mga substitution o kung pagbayluhanay Bong Budanis. Okay. Yes, Bong Budanis, may payag diri sa aton ang acting election officer sang Comelec Escalante si Sir Ronnie Cataluna. So atong 10 may nag-withdraw sa amon di isa babae konsehal tapos pagka 11 may nag-withdraw naman isa rin pero waay man sila substitution. Okay. So bali sa ina sir nga mga nag-withdraw ano ni mga partido or independent sir? May partido sila. Ang isa is NTC, at ang isa Lakas Hindi. Okay. But sir, ano ni ang mga rason sa ilang pag-withdraw? Away ko ka malo sir kayo sa ilang partido o kung saan rason nila kay ang nabalaan ko di mas damo na ba siguro tapos may nag-advise sila nga mag-withdraw. Basta mo lang duwa lang sila ato ang number 10 is sa babae, NTC. Okay. Tapos yung isa, Lakas Hindi. Okay. Pero tapos, sir, 11. Okay. Mga ano sila sir, mga first timer nga mga candidates or ano? Oh yes. First timer sila. Okay. But subong sir subong adlaw ginabatayan niyo pagkita sir basi kung may madason nga mag-withdraw sa Ciudad ng Escalante. Oo. Okay. Kasi sa hearing ko sa iban, parang may Dua lang sila. Dua lang. Pero we are expecting basta may ara pa karon no. Ano din sir ang mga reaction sir sa mga Wala naman, nag-withdraw naman sila tapos after sa withdrawal, wala naman sila wala naman ko nabilitaan anong gibuhat nila. Alang sa tanang mga candidates sa Bo, especially this Escalante, today naton continue atong pag-receive sa withdraw kung may ara pa withdrawal because by 15 parang deadline na. Sabong pwede pa magdawat kami sa Badok o Saturday. Bombandro, no? So based din sa aton nga natamdan nga data from the Commission on Election, may 3 ka mga nagapapili sa pagka-mayor sa Escalante, 2 sa pagka-vice mayor, kag 20, no? Ang nagapapili sa pagka-konsehal, no? Tapos may siyudad sa Escalante, Bombandro? Yes. Amo ginabo Budanis, no? So, medyo madamo-damo gali ang magapapili man dira, no? Bilang mga lideres ng nasiling nga siyudad. Pero walang gid kita Budanis kabalos ang madalom nga rason sa duwa ni ka mga first timer. No nga gusto magapapili bilang konsehal sa Escalante nga nag-withdraw sila
as of this time, no? Or sa mga nagligad ng mga inadlaw, at least magabot ang November 15 deadline, Bombo Dennis. Oh, so withdrawal, wala siyang may nag-sub sila, wala siyang substitution. Yes. Yes, correct. No, withdrawal gini Bombo Dennis ang duwa. Okay ba siguro may nahibaluan man sila bala, no? Kaga ba siguro do medyo na alang-alang gid sila guro bala Bombo Dennis. Sana siling ni Kete. Ba siguro kung may mga sufficiente man guro nga mga bulig, base pa lang no ang withdrawal hindi ni guro matigayon. Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, no, para sa pagpanlagay sa Bombo Dennis, Tony sa Bombo France, Santo Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damong salamat, Bombo Andro Burgos. Balita gikan sa patro sa may duwa ka mga nagkandidato sa pagkakonsihal sulod sa Escalante withdraw sa ila sining kandidatura sa talikdan November 10 kay Nobyembre 11 mga kaibanan na. As confirmed mismo sa election officer sa sulod sa Escalante nga si Ronnie Catalonia mga kaibanan. No? So bantayan ta pre antar pa ni Lunes Top ni Lunes na ang mga withdrawal kag substitution na sa bugos iya nga pungsod Pilipinas. Na 23 minutos na nakaligad stock na nga Laguna Sapon this time. Isunod ang report ni Bombo Liani Minardo ang pinaka-latest nga investigasyon karon niya sa Hinubaan PNP sa sining pagransak sa Rural Bank Ilog, no? Hinubaan branch. Kasi naton kun nga based sa mga initial ito nga informasyon, initial nga mga report nga nakuha naton, tiwag dyan pa sang possible entry. Hindi, yan masalinta nga inside job, ining pagransak sa bangko, nga nagkuha sang 1.3 milyones pesos nga kasa sa sulod mismo sang vault sang nasambit nga bangko. Di ang vault ginabrihan mo. Buti mo nabalaan sing kawatan ang number combination sa vault. Wala gani naka-alarm kay alarm system sa bangko gin cut off ang CCTV connection ginutod man but silingon ang kawatan knowledgeable sang mga pasikot-sikot or anuman nga mga security measures sa sulod iyasang nasambit nga bangko. Di ka kon why ka kasulod ka why ka balo why ka knowledge sa iya paano mo nahimo ni mga kaibanan, ano pinaka-latest sinadri ng investigasyon sa ato sa kapulisan dito sa may Banwaya sa Ginubaan? Kaya kung kita magtanaw, number 1, why forcible entry? Paano siya makasulod ra? Why ginsira? Kaya sliding door, sliding window kung ito, why masira, why malak? Di basic gin plano na iya? Kagdako gini posibilidad ang maslingta nga inside job. Sino na kabalo sa number combination sa vault? Kaya why man to gin asitilin, why man to gin guha, why man palpag, why man lampos ng vault. Kasi ano mo na yung kalampos, di niya dali bukas, ginbuksan mga kaibanan. Ari sa pekalinya, update report, sining ginransak ka bangko. Duga ka detalye po sa kay Bombo Liani Minardo. Bombo Dani, come in! Bombo Dennis. So padayon sa gihapon ang pagtutok sini isang Hinubaan Municipal Police Station ng Kasubong man sa mga Soko Bombo Dennis sa pagsulod sini isang mga kawatan dito sa may banwa sa Hinubaan ng Bombo Dennis, no? Specifically ining Rural Bank of Ilog Hinubaan na branch kung sa diin ng Bombo Dennis may nakuha dito nga mga gadgets na kagang CCTV man mismo Bombo Dennis. So nahibaluan pag naton ining gaandar inagali dira 24 hours ining CCTV. So may mga disc na ini ang mga sa parte sa Soko kag kapulisan kag i-review ini nila ako di paidalom sa digital forensic examination Bombo Dennis kung may unod ba na ining CCTV footage Bombo Dennis kag para mabalaan nila kung ano ang nagkalatabo dira sa sulod. Kaya ang presumption sa subong sa mga kapulisan nga ginhungod inigabot sang mga nagsulod dira Bombo Dennis nga mga kawatan sa may Rural Bank of Ilog sini dira sa Banwa sang Hinubaan na Bombo Dennis. So may mga persons of interest naman ini ang mga kapulisan apang nagakolekta pagid sila sa dugang ebidensya Bombo Dennis para mapamatud-an kung ini ba lang mga persons of interest sila gid man ini ang nagapanulod dira ka nagkuha sinisang 1.3 milyones nga kwarta nga gina amo ini no ang ginapahayag sa nga bookkeepers na sa nga tinalikdan Bombo Dennis. Bombo Lilane problema na dire kung ini nga kwarta nga 1.3 million
milyon pesos nga ra sa vault sang nasabit nga bangko, kwarta ini gikan sa mga depositor. So ano karon ang mangin mangin rekurso sang bangko sa mga depositor nila kay nadula ini 1.3 milyones pesos sa Bombo Lani. Amugid gani Bombo Dennis, no? So kay ang alain pagid gali wala gwardiya ang bangko mismo dito. So gani klaro tani sa may mga kapulisan kung may gwardiya gin man bala wala, so wala man gali gwardiya Bombo Dennis, pero ang ginsigurado nila nga suno sa mga empleyado dira ang CCTV is nagaandar ini 24 oras, pero sang ginsulod ini sang kawatan ginhungod ini ang presumption ginhungod ini gabot ang CCTV Bombo Dennis. So kung kita makita sa mga initial pa lang kung sa initial nga ocular inspection sa area based man sa mga statements ng pulis naton, makit-an tagid nga knowledgeable ang suspect sa sulod sang bangko. Kabalo siya kung di ining Swiss, di ini kabalo siya may CCTV na, di nga portion dito nga among gabuton ta, di ni nangot dito para mapatay, makat off ang linya sang CCTV. May knowledge ang kawatan Bombo Lani. Amagid gani Bombo Dennis, no? Kag katingalahan kung ang vault sining wala gid sang discount gupe kung gid persa gid man ini di nga abrihan. So dapat kung gin abrihan ini sa kinanglan gid ini sila mga bakod nga mga kagamitan Bombo Dennis. So wala gid ini sa makita ng mga gupe, no, kung matan-aw naton sa litrato. So do kabalo gid ini ang nagkuha sang passcode man mismo. So pero hindi pa gid may establishar sinisang kapulisan kung may knowledge gid man bala ini nagkuha sang passcode dira sang vault. Kay ti ang nakasulod dito ako ang nag-investigar Bombo Dennis, nag-conduct sang forensic examination kay sa mga fingerprint test dito amo ang soko Bombo Dennis. Sa Bombo Dennis, para sa dugang nga impormasyon kag detalye pamatian naton si Police Lieutenant Jaime De Quilio, ang Deputy Chief of Police sang Hinubaan Municipal Police Station. Subong ang mga gadget nga sa sulod naman nang naman sa priority, ma'am. So, hari na di sa amon ang CCTV. Oo, dason ang receiver niya sa CCTV, ma'am. Oo, sir. I-subject ni sa for digital forensic examination. Oo. Dason, this is a vital proof kung in case nga may unod ni siya. So, sir, di ba naka-off dira ang CCTV sa may sulod sang opisina? Yes, ma'am. Pero based sa ma'am, this is serviceable sang time na may natabo sa Okay. Ang pagkapatay sir sang CCTV sina ginhungod or ginpatay na nga daan dira sa mga empleyado nga ara sa sulod sang bangko sir before sila maghalin o nag-out? Ang ini siya, ma'am, ang CCTV why ni siya ginapatay. O on na siya kumbaga 24 hours nga naka-on. Oo. So, based dito sa mga sa mga investigasyon dato nga gintalbot ini siya. Okay, bali ang mga nagsulod dira may posibilidad nga ang nagsulod amo ya sir ang nagpatay isang CCTV. Amo na nga itong nga presumption sa subong. Pero kung anong kaundan sini, amo ni siyang magasugid kung ano gid ba lang natabo dira sa sulod. Sir, may gwardiya ang bangko sir? Actually, amo na gani nga kay wala na gwardiya dira. Okay, oo, kay ti. Pero yes, sa subong sir, may mga persons of interest sa kamo sir? May gina-consider kita nga nga mga tao, pero kapan pa kita nagapangita pa kita sang mga ebidensya pwede makaling sa ila. Okay. So subong process na muna na ini ang mga ang CCTV ni hingagaw sa nga ma-examine na ni siya. Para at least makakuha na sa aton investigation. Okay. Wala ni. So, Bombo Dennis, amo ato ang pahayag ni Police Lieutenant Jaime De Quilio, ang Deputy Chief of Police sa Hinubaan Municipal Police Station, Bombo Dennis, no, nga padayon sini sa gihapon diligera investigara ini ang natabo nga pagpanulo dito sa kawatan sa Rural Bank of Ilog sini Bombo Dennis. Sa gabay pa may matudlo na dili kag may mga madakpan nga mga sospetsado.
Iling ko basi manage sila ba ni, no? Nga magpanulod-sulod basi kung may iba naman na masunod naman nga matabo, no? Kag gabay pa sa ako gidi mayo kasi linggo ko natuman tanaw ni iti daw laban-laban someone nga may kailabtanan sa sining pagransak sa bangko nga ara dira sa sulod ya sang nasabit ka bangko kay sunado balaan na mo kung ano himuo nila dira sa sulod nga bangko bombola ni. Amugid gani Bombo Dennis, no? So ang kaluluoy na dire kung may naga-deposit gidtoon nga mga negosyante be kung pila man dira ka pumuluyo sa may amo sina nga nasambit nga bangko Bombo Dennis kiti aw-ahaw lang ni nga kwarta, no? So ginakuha pa ni kagin kawat. So ayawa naman ni akon makatol ini ang ulo sa tag-iya kung paano ni tabunan ang sobra 1 ka milyon sini nga nadula sa bangko. Ate kung cover just sing insurance maka-cover ng insurance galing kiti pila man lang cover ko sa insurance sabi ko nag-deposito kada 1 million kung may insurance kung di man sila 1 million gid balik si mo. Importante lang ma-assured nga ining kwarta kung kwarta gid man si mga depositor sa mga bangko at least hindi man niya mahulaan ang mga kliyente sinasabit nga bangko bombola ni. Amugid gani Bombo Dennis, so kabay pa no nga successful ini ang ilang investigasyon dara kay ang mga empleyado mismo man ipatigayon o kon magsugod ini ang management dara Bombo Dennis ipaidalom ini sila sa forensic examination man para kung may ara da nga magtugma no sa fingerprint nga ginakuha sini sa mga sokol so mabalaan kung sa sino gini ang sa likod sa pagpangawat dara sa bangko Bombo Dennis. Sige. Sa Bombo Dennis para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat Bombolyan ni Minardo sa moto pinakalitis nga update dalaga sa investigasyon sa Hinubaan Philippines sining pagransak sa Rural Bank of Ilog, Hinubaan branch nga nakuha ining 1.3 milyones pesos mga kabinan. Paon talang diretsyon talang report ni Bombo Carla Defensor magkaibanan kay ining dili makita ko sa ilo na makita dirawa sa aton sining bahin sang BGMP sa Subong di sa may probinsya sa Negros Oriental pinaka-latest may 4 ka mga local government units nga may ara na karon na pamtang sang standard nga BGMP facilities masinita BGMP facilities sa muna bilang mga presuhan nga ginabutangan sa aton sini nga mga kauturan mga PDL na ton person deprived of liberty kaya hindi naman sila masalig for the long time nga ara lang sa kustudiya sang pulis magkabinan so dapat ara gini sila sa kustudiya sa nga aton sini nga PNP. So this year may nag-exister na kung may tindog na nga 4 ka mga sa standard BGMP facilities diri sa atong probinsya sa diin ini nga mga lugar diri sa probinsya may manik at least kung may ara kita sang standard nga mga police station dapat atong BGMP may ara man standard nga BGMP facilities para at least maayo man bala sa atong di moto daton nga makabig naton mga PDL bumisan paano titawo man sila may kinamatarong man sila nga pangabuhi man sang at least while sila liberty hindi sila hiway pro sa aton nga sagwa probisa ara sila sulod sang mga posibilidades at least pala daw humane man ang ipagtratar sa hindi ginutok mo ibalaan ta naman sa mga PNP facilities naton niya crowded na katama di nakaigaw daw mga priso ano man lang mga custodial facilities sa aton PNP man hindi niya ka-akomodar sa aton siling mga priso dira so mayo ni kung amat naman nga aton nga mga BGMP makatukod sa uling nga facilities sa aton tag sa mga LGUs. So aring report to naman sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, mayapon kamin. Yes, Bombo Dennis, 4 ka mga syudad dari sa Negros Occidental ang mayara na sang dugang o kun ini Bombo Dennis ulihi ini nga na inaugurahan nga building sang standard building sang BJMP so amo ini ang himamaylan La Carlota Sagay kadang Escalante Bombo Dennis susuno kay Attorney Jairus Anthony Duhilio
So madamo naman no sa mga BJMP standard building ang yari na diri sa syudad sang o kon diri sa Negros Occidental, Bambodanis, so amo ini gani ang may pinakadamo nga mga facility nga patindog diri no sa Negros Occidental. So mayara na sang 20 ka mga building ang yari diri sa Negros Occidental nga BJMP standard building nga Bambodanis. So ining tatlo ka mga syudad Bambodanis nga sa Lacarlota, Himamaylan kag sa Sagay, no, ang sining budget ako ng worth sinisang standard building is 8 million, and then ang sa Escalante amo ang 4 million Bambodanis. So nagdepende sa populasyon sang area, no. Ako madamo gid sa mga PDLs Bambodanis, ako nang madamo sa populasyon. So medyo madako-dako man ang fund nga ginahatag Bambodanis. So ini nga standard building more or less mga 500 ini ka mga persona o mga PDL ang pwede masulod diri Bambodanis. Ngayon naman no, kahit sa subong nga pandemic, suno man kay Attorney Duhilio nga at least no, mapa-observe sang social distancing nga ang mga PDL ngayara sa mga BJMP Bambodanis, maka-observe gid ini sila sang minimum health protocol kay makita man bala naton na Bambodanis sa mga police station no, nga medyo magutok na kay bangod nga wala pa na process ang ila sini nga pagsulod sa BJMP bangod man sa COVID-19, so gina-isolate ini sila anay antes ipasulod sa BJMP na gid Bambodanis. So sa diin ini sila ipasudlo no kay madamo naman sa mga BJMP diri sa Negros Occidental. So malabot na 200 million ang mga BJMP Bambodanis yung standard building within Western Visayas Bambodanis no kay sa isa daan ka syudad mayara diri, for example diri sa syudad sa Bacolod mayara sang duwa no sa may pero halos tanan diri Bambodanis nga mga LGU mayara na gid sang standard building Bambodanis. So Bombo Carla, ining mga standard BJMP facilities or building ang natindugan ini ang mga duta gen donar man sa mga LGUs. Yes, Bambodanis ang ini nga mga ginpatindugan sa standard building sa BJMP o BJMP standard building gikan ini donate ini sa mga LGUs Bambodanis. Sumayo man na no ang kooperasyon sa aton ng BJMP kag LGU no kag subo man sa aton nga like sa PNP mga LGUs kay sinaton mas manami man ang kumara sa mga angas sila nga mga koordinasyon kooperasyon in between sa ituway naton nga mga government agencies kay importante man natin Bombo Carla Singko mo nabal ko na sila mga PDL mga priso ini sila ay ba sila dirati iway pa man na sentensyahan ay ba sila dirati sentensyado natin may kinamatarong pa man silang magbago sa mga bisan pa paano at least daw ka human mablang pagtratar sila Bombo Carla. Yes, ako gid Bombo Dennis no tiyang ila sini nga ginapatindugan sa ila sini nga mga BJMP Bambodanis ari man na diri may mga activity area man na di sila kay ang BJMP Bambodanis nagakandak man ini sa mga seminar no sa mga PDLs Bambodanis. So Bambodanis pamatian nato na payagikan kay Attorney Jairus Anthony Duhilio. Good morning, Bombo Carla no sa pagpalamati sa Bombo Radio sa Bilog na Western Visayas. Nag-inaugurar kita sa aton apat ka nabilin nga jail building no nga napatindog dira sa Negros Occidental sa Lacarlota, Himamaylan, Sagay kag Escalante. Apat pero hindi lang ni apat Bombo Carla no. Yes, sir. Madamo ni pila ka building naton nga ipatindog part sa decongestion program. Sang aton national headquarters through sa kay President Duterte nga build program. So inaugurar ina kag nag-blessing this week ang apat nga nabilin. Nagkatugid ra ang ating regional director Jail Chief Superintendent Arnold F. Bunacosa para sa pag-blessing kag pag-inaugurate sina. May ini nga programa sa bilog ng Western Visayas 2018, I think it's 2018-2019. Okay. Naga-total ini sang halos 220 million ng mga jail buildings, no? Mayara kita nga 220 million pesos, sir, sa magpatindog. Jail building not only in
Negros Occidental, but also here in Panay. So amo nang total niya, no? Kay ina nga mga jails, no? Amo na gani to address ang aton nga congestion problems ang una. So hopefully mais ang aton nga mga kagutok sa aton mga jail facilities. Yes, So ang pinakadamo actually nga mga projects ara dira sa Negros Occidental. As I've said, not only ang apat niya na, no? Amo nang pinakaulihin na lang actually. Kay may ara kita bago, may silay, may handumana naton, amoy na ang ginagamit sa mga isolation facility naton. Yes. Kag pila pa, no? May pila pa kita ka mga projects partner sa. Okay, so sa iban, pag hindi nga mga lugar diri sa Negros Occidental, may ara naging sila nga standard building. Yes, oo. Okay, so sir, sa standard building, sir, pila na diri ka mga PDLs ang mabutang, sir? Pila ang So kung capacity? i-maximize actually, ang ina nga jail building, ang halimbawa, ang tatlong, ang La Carlota, Himamaylan, kag Sagay. So may amount na nga 8 million, no? So kung i-maximize naton guro, makasulod ina sang almost 500, no? Jail population. And then may mga, yes sir, may mga areas pag sir nga pwede ka conduct activities. Yes, oo. Okay. So sir, mga pila ay hektar ang isa ka, sir, matakupan sang standard building? Ang area, lain niya ang area, lain man sa building. Ang area yan nagadepende sa aton lokal. Okay. Ang ginambal nato nga standard, ang standard design sang building. Depende na siya kung class A, class B, class C, no? So, inang tatlong hambal ko, nag-cost na sang 8 million each. Except sa Escalante, nga 4 million lang. Gamay lang yan, sir, sa Escalante. Yes, oo. So, naton, ang need ba na? Kag ang kadasig sang pagsaka sang ilang jail population. So, ang medyo dasig ang pagtaas ang jail population sa depende sa projection naton kag sa statistics. So amo na ang ginatagaan sang priority man. Like sa Bombo Carla. So, bumadanis sa mo to, no, napahayagikan kaya Attorney Duhilio regarding sa apat ka mga dugang, no, na mga BJMP standard building, bumadanis. Si May Manek, kung masaturate tani nga mga EGUs na tumubutahan na nato sa mga standard nga BJMP facilities na paratis hindi man mabulubod-layan, no? Ato nga mga PDL, Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, amoy ng report, nagikan sa patrol. Ini si Bumbo Carla Mida para sa Pampasang Radyo ng Pilipinas, sa System of World sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Naman salamat, Bombo Carla. May defensor sa motobalita. Iman, gikan niya sa BJMP ang pinaka-latest, no? Lately lang, apat na mga standard BJMP building con facilities ang ginatukod, no? Kag sa karon sinat operational na diya sa tatlo ka mga syudad kag isa ka banwa sa probinsya sang Negros Occidental. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid stock na alaw na sapon. Wala ta panahon diri pagbalagad sa paratuntunan Bombo Anay Sogto. Standby na kamo sa masud ka paratuntunan kahapon lamang pod sa kay Bombo Just de Sus Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time na 49 minutos na kaligay na alaw na sa pon. Bao importante nga balita si Inday Sara Duterte nag-file na Bombo Breaking News. Sabi kanina ko ang tabi ang detalye po si kay Bombo Arlene Benita sa Newsroom. Bombo Arlene, come in! Mo Dennis, matuldukan na gidman ang ginahulat-hulat sa mga supporters ni Davao City Mayor Sara Duterte. Pagkatapos nga nag-file na ini isang Certificate of Candidacy, pagkatapos nga nagsulod, Bombo Dennis, sa lakas sa CMD, ang political party ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Ang gin-filean isang COC ni Mayor Sara Duterte, Vice Presidency, Bombo Dennis. Dayon na gid ni ang Bongbong versus Lenny Robredo. Kay nag-file adri ang representative ni Sara Duterte Carpio, Bombo Dennis, ang Certificate of Candidacy pagkatapos nga nag-withdraw ang pambato o ang kandidato sang lakas sa CMD sa pag-vice president nga si Lyle Uy. Why kakabati sining pangalan, no? Bombo Dennis. Lyle Uy, Bombo Dennis. So siya ang nagbulos bilang substitute before pa man ang deadline sa Lunes. Pero kasi may changes pa sa Lunes, no? Bombo Dennis, hindi pa man imposible ang tanan. Kay diri nagapakita nga tiba si decidido gidya nga magpadalagan decided na gidya bala ang siling ni former senador Bongbong Marcos wala niya atrasanay mo kaya nagsulod siya nag-file siya sa Certificate of Candidacy bilang presidente for the 2022 elections tiba siya mo nang naistoryahan nila. Pero okay. May piladi ka pa mangkoto sa diin siya nga linyada kon Vice President ng paila niya. Sino iya nga presidente, Bombo Elaine?
ang mamaawa mo pa ng pamangkot, Bombo Dennis. Kahit wala pa man ginilagin na pagwa dari kung bala, tandemanay, hindi man sila ni Senador Bongbong Marcos. Kay subong, second to the last day, ang isang period of substitution na Bombo Dennis. Ang bata sang alkalde nga ginadusugid nga magpadalagan bilang presidente. Ang ginfilan niya sa certificate of candidacy is vice presidency. In fact, kaina, nag-post ini siya sa Twitter sang picture nga naka-hoodie siya bala, naka-hood siya nga jacket. Nga may Inday Sara 2022. And siling niya all too well. Siling ni Mayor Sara Duterte. Pero may mga dismayadong pila ka mga supporters. Why na dayon na ginaluso nila nga mapadalagan bilang presidente? Muna ang iban to, ngati ambot sino presidente, kung vice presidente siya, hindi pa ma-confirm. Basta importante, konfirmado nga nagpad sa COC as vice presidential aspirant, Bombo Erlin. Correct. Sa idalom, sang lakas sa CMD, Bombo Dennis. Kayo na okay na sang aga, nagpagwa din sa statement si former Senador Bongbong Marcos nga ginaduso niya gid actually. Ginaduso, ginakumbinsi niya gid nga magpadalagan man. Adi lang nga presidente si Mayor Sara kag nagpabutyag niya to kasi mag-os siya. Bilang Vice Presidente si former Senator Bongbong Marcos. However, bagugid lang, Bombo Dennis, nagpadulong dito sa may Commission on Elections ang representative ni Mayor Sara nag-file diri sang nagdalato sang iyang certificate of candidacy. Bombo Dennis bilang Vice President. So, ang pamangkot kung sino ang naging tandem niya, naging running mate niya. And the question, is this final, Bombo Dennis? Correct. May last day pa man mo. Kasi kung sa Lunes, may mga pagbago pa man nga withdraw kag masaka bilang presidente. But for the meantime, sa subong nga mga tinuon, nag-file sang kandidatura si Davao City Mayor Sara Duterte bilang Vice Presidente sa 2022 elections sa idalom sang lakas CMD. Ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Breaking News. Napatayan mo ka na ng report It's nag-file na sa iya sini kandidatura as vice presidente sa babot nga 2022 election si Mayor Sara Duterte si dalon sang lakas in UCD party mga kaminanti pamangkot si niya presidente. Hindi mo siya pwede kay Lene, hindi mo siya pwede sa kay sino pagkidlagan na presidente mga kaminan si Isko. Hindi mo siya pwede ito kay Ping Lacson, kay Miara naman. Tidiin sa ihan masulod nga linyada as vice presidente. Bantayan nyo na mga kaminan sa Gapon sa Bombo Radio Bacolod kay Development sa Gapon. Una nyo ba tayo dito sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Balik na sa atong sining mga importante nga helikoton. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!